Ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Sabado, thank God it's Saturday. TGIS, petsa 26 sa bulan sang Marso tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Caravan kag mini rally sang Grupo Progreso kadungan sa unang adlaw sa local campaign period nangin madilagon. Mayor Bing Linardia, aminado nga subong lang nga tuwing naglawig sa malapit 4 ka oras sa iya karavan. Samtang Police Regional Office 6 wala pa sang may record nga election-related violence sa Western Visayas. 4 ka lugar sa Negros Occidental nga ginakabig bilang areas of grave concern. Hugot nga ginamonitor sa kapulisan. Sa aton balita national, Comelec magahimo sa tikang sa mga residente sang vote buying apisan nga wala sang formal nga reklamo. 4 ka presidential candidates. Lunsay nagabati nga dapat i-address sa madasing itiniyo ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Samtang Malacanang nagatag nga wala pa sang may ginaendorso nga potential successor si Presidente Rodrigo Duterte. Mga nagahandom nga mangin presidente, gintawag ni Presidente Duterte nga mangu. Balita international, US President Joe Biden nakikita sa mga soldado sa iya mga ukon pagbisita sa Poland. Technical staff sa Chernobyl nuclear plant sa Ukraine, wala pa sa rotation. Samtang Estados Unidos nagpatuman sa dugang nga mga sanctions sa mga entities ka mga persona sa Russia kag North Korea. Sa aton nga balita sa negosyo, kapin 3 ka milyon ka pamilya sa Biluga Pungsod naka-eksperyensya sang gutom. Balita sa ilang pang Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz nagpasalig nga may kapabilidad pa ini nga mag-compete sa weightlifting. Balita sa entertainment, model kag aktres nga si Wilma Dasent ginkasalan sa iya ng showbiz boyfriend. Kag sa aton balita espesyal, yate ni Russian President Vladimir Putin naglayag palayo sa shipyard sa Germany sang gintuyo nga i-impound. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takda las 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan tong aton sining mga headlines. Kag karon, lito na kita sa madetalye na sa aton nagapangunan nga mga balita lokal. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita lokal, nangin madilagon ang ginpadagayan nga caravan kag mini rally sang Grupo Progreso kahapon sang hapon, kadungan naman sang pagsugod sang campaign period para sa local candidates. Antes pa man, nag-umpisa ang caravan sang team, nagtipon ang Grupo Progreso sa Lupit Church sa Dalan Lizares sa siyudad sa Bacolod, nagtambong sa Santos nga misa. Las 3:45 ang takna kahapon, ginumpisahan sang Grupo Progreso ang caravan na una naman na makapulisan, ginsundan sa mga traffic enforcers ang salakyan nga ginsakyan incumbent Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia, incumbent Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, kag ang nagapadalagan nga congressman sa siyudad sang Bacolod, congressional candidate Daniel Alfonso Atayde. Ang mga incumbent nga konsehal nga sanay Councilor Israel Salanga, Archie Baribar, Carl Lopez, Cindy Rojas, Renesito Rivero, kag ang mga bag-o nga nagapadalagan bilang konsehal sa syudad nga amos sanday Cash Montalvo, anay Councilor Emang, Marlon Solidom, Jonathan Diaz, Doc Chris Rongon, kag Ed Guillem. Manabo naman na naupod na supporter sa caravan nga nagasuksok sang pula nga bayo magluwas sa mga nagabantay sa nga higada sa dalan ukon sa kutob nga malabyan sang caravan nga nagapakita naman sa suporta sa Grupo Progreso. Nangin malaba ang caravan kung sa rin mahinay naman ang dalagan sa trafiko bangod sa caravan. Naglabay ang caravan sa Dalan Laksyon padulong sa Barangay Banago kag natapos sa Pope John Paul Tower kung sa diin naghatag sa malipot nga speech. Sanday anay Councilor M. ang incumbent Councilor Archie Baribara ang mga bagong nga nagapadalagan bilang konsehal sa syudad nga mosanday Cash Montalvo, Marlon Solidom, Jonathan Diaz, Doc Chris Rongon, kag Ed Guillem, Councilor Renesito Rivero, Councilor Cindy Rojas, Vice Mayor Elcid Familiaran,
kag congressional candidate Daniel Afonso Atayde, samtang ang pinakauli nga naghatag sa mensahe si incumbent Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia. Ginkalipay ni Mayor Evelio Bing Lunardia na nangin makasaysayan ng pagginpatigay nga karavan sang Grupo Progreso sa unang adlaw sa local campaign period kahapon. Ginpay ni Lunardia sa mini-rally nga ginpatigayan sa Pope John Paul II Tower sa reclamation area kagabi nga ini lamang ang labing unang ation nga natabo sa kasaysayan sa Bacolod nga naglawig isang malapit 4 ka oras ang karavan. Sunod sa alkalde, base sa assessment sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw, naglawig sa 7 kilometros ang pila sa mga sakyan nga nagupod sa karavana. Sino kay Lunardia, magluwas sa kalabaon sa isang pila sa mga sakyan nga nagupod sa karavana. Ang kadamuon sang tao nga naglinya sa higad sa dalan nagudbantayan ng mga kandidato sa Grupo Progreso ang wala sang pareho. Ginpahay ni Lunardia nga wala na ini makaibalo sang mabatyagan bangod sa nakita sini nga suporta kaginhatag sa mga pumuluyo. Nagpangayo man ini sang pasaylo sa tanan nga mga motorista bangod sa mahinay nga dalagan sang trapiko bangod sa karavana. Kasubong man nga nagpangayo man sang paghangop sa publiko bangod ang eleksyon ang nagakatabo lang sa tagsa matapos ang 3 ka tuig. Gipasalamatan sang alkalde ang tanan nga nagsuporta kang nagpangagda paining nga suportahan man ang ila grand rally subong adlaw nga patigayunon sa Bacolod Public Plaza. Kung sa din mas makilala sa mga ini ang mga kandidato bangod igalatag o kung igalatag ang mga ini sa mga ini ang plataporma sa tagsa-tagsa. Ginkalipay man sang alkalde nga linibo ka mga local government units sa Pilipinas. Isang syudad sa Bacolod sa 39 ka mga LGUs nga ginpaidalom sa Alert Level 1. Kagini man ang pinakamataas nga vaccination rate sa bugos nga Western Visayas. Samtang dugang nga balita lokal, wala sa record nga insidente sa Western Visayas nga maangos sa pag-umpisa sa local campaign period para sa May 9, 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, malinong kamatawhay ang una nga adlaw sa campaign period kung sa diin nga ginahanduman sa mga kapulisan tubtong matapos ang kampanya kasubong man ang adlaw sang piniliay. Alas 12 sang kaagahon kahapon, nagpatigay ng maini sang simultaneous nga COMELEC checkpoints region-wide. Kag suno kay Solis, wala sang may nakahibalo sa patigayunon na checkpoint agud nga badakpan ang mga persona nga may ginatago labi na gid ang mga nagadala sang armas, luthang o bladed weapons. Nagpanawagan man dinhi sa mga pumuluyo ka mga kandidato nga padayunon lamang ang kooperasyon sa mga ini sa mga otoridad agud nga mapabilin kalinong kag katawhay sa kampanya sa bahin sa local candidates. Nagapadayon man ang ilang koordinasyon sa iban nga government agencies agud nga masiguro ang malinong kag matawhay nga pagpanigayon sang May 9, 2022 elections. As of this time, we are happy to report nga wala kita sa may na-report nga incidente diri sa bilog nga Western Visayas na ma-relate naton or ma-connect naton sa unang adlaw sa campaign period sa lokal nga level diri sa bilog nga Western Visayas. Yes, sa Bombo Pons, amoy na nga aton nga handom nga isa ka malinong kag matawhay nga May 9, 2022 national and local elections. And ang gabay sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Padayon ang monitoring sa kapulisan sa mga lugar nga ginakabig bilang areas of grave concern sa Negros Occidental, ng bekang tanan sa May 9 elections. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, ang areas of grave concern o red category sa probinsyang ginalikipan sa Escalante, Calatrava, Moises Padilla kag Candonia. Base sa COMELEC resolution, ang isa ka lugar ang ginakabig ng red area kung mayaras ng election-related violent incidents. May presensya sa private armed groups, kag New People's Army o kung napaidalom sa COMELEC control sa tinaliktan ng eleksyon. Madumduman nga sang tuig 2019, inpaidalom ang Moises Padilla sa COMELEC control, samtang ang Escalante City, Calatrava kag Candonia naman ang may pamahog sang NPA. May na-record man nga election-related violent incidents sa Escalante sa 2019 elections. Sino kay Solis, mataway pasubo ang ini nga mga lugar apang ginakabig sila nga red areas. Agud mangin basihan sang security preparation sa PNP kag Philippine Army kag hindi na masulit ang na-record sa tinaliktan nga eleksyon. Ang pagpadala sa augmentation force ng PNP sa nasabit nga mga lugar. Sino kay Solis, ang magadepende sa current situation sa ground gani iga-monitor sila kada adlaw. Nagpanawagan man nini sa mga pumuluyo nga himuon ng obligasyon agud mapabilin nga matawhay ang piniliay. matawhay man ang ini nga mga lugar and ang pag-classify lang sa ila is under the red and ini ginamit nato ni instrument para sa consideration naton sa aton security preparation no during this election period and ginatapayan natin ini no adlaw-adlaw para makita naton ang nagkakaroon na botira.
Nabati na pa PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang ginapanugutan na sa probinsya sa Negros Occidental nga makasulod ang balot nagikan sa Luzon sa piyaksang pagpangaman batok sa bird flu nga una naman ang record sa Laguna. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renate Decena, ginpahanugutan na sa Department of Agriculture nga makasulod sa probinsya ang balot apang may ginasunod lamang nga pagsulundan ukon mag-agi sa husto nga proseso. Ang mga balot ang mahimo nga makasulod sa probinsya sa Negros Occidental apang dapat nga ma-disinfect hindi pagi sa UV lights kag lutuon gileon ang balot agud nga mapatay ang virus nga mahimo halinan sang bird flu antes sang distributor ipanagtag sa mga manugbaligya sang balot sa probinsya. Gipaig naman ni Dr. Decena nga nakita nila sa ginpatuman nga banning sa mga poultry products nagikan sa Luzon kay iban pa nga lugar nga apektado sa bird flu nga madamo ang naapektuhan. Kasunod diri madamo sa probinsya sa Negros Occidental ang nagapangabuhi paagi naman sa pagbaligya sang balot. Nakitaan man nila sa data nga madamo ang nagakonsumo sang balot sa probinsya sang Negros Occidental kag ginatun-an na sa karon sang PVO kung paano mapalapad pa ang industriya sang balot diri sa probinsya. Ato ng taon ang konsumo sa Negros nakabali. No? Una mo na-realize, illegally siya na-validate na industriya nakabali. Ay sa una, wala na ito siya na-validate until such time nga may nagwa ng mga auditor kag mga managbaligya sa balot. So, statistically, ang probinsya may pinapangking record na dapat aton tunan kung paano mapalapat pag industriya. Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian, Dr. Renate Decena. Na-promote bilang Fire Chief Superintendent ng Regional Director ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection BFP Region 6. Pangunahan ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo. Ang donning of rank kag oath-taking ni Fire Chief Inspector Jerry Candido sa DILG na Polcom Center sa siyudad ng Quezon, Metro Manila kahapon Marso 25, 2022. Ang appointment sa BFP 6 Regional Director sa ranggo bilang Chief Superintendent kaupo ng 17 kaiban pang mga BFP Senior Officers ang ginpermahan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kaginang nanging epektibo sa March 8, 2022. Si Candido ang labing unang regional director sa BFP Region na na-promote bilang 1-star general sa BFP o Fire Chief Superintendent. Sa arong katapusan nga balita lokal, igadulong na sa iya ulihi nga palahwayan. Si Anay Negros Occidental Police Provincial Office o Dokpo Director Retired Police Brigadier General Alan Gisihan, subong adlaw. Si Gisihan tumandok sang Barangay 41 Bacolod City ang nagserbe bilang pinuno sang Dokpo sang 2010 to 2012 antes ini ginasaan sa Police Regional Office 6. Tuwing 2014 sang ini ang nag-retire sa ranggo nga Brigadier General. Sang 2016, siya ang ginasaan sa Philippine Center on Transnational Crime bilang Executive Director kag Undersecretary. Sa post sang iya sini nga pamilya, patagayunon ang misa las 9 sang aga sa Our Lady of Perpetual Help Shrine ukon sa Redemptorist Church antes sini gadulong sa iya sini ulihi nga palahwayan sa Valley of Peace Memorial Park. Ang Anay Nokpo Director nagtaliwan sa edad nga 63 sa Setyembre 2 sang ukon sang September 2, 2021. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa taklas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon sa aton sini nagapanguna nga balita national, maghimo sa tikang ang Commission on Election sa mga insidente sa vote buying apisan nga wala sang formal nga reklamo sunod sa kay Commissioner George Garcia. Sunod sa kay Garcia ang COMELEC ang maghimo sa tikang santo naman sa mga report sa mga field personnel ang nagapadagan sa mga investigasyon sa mga insidente sa baklanay sang boto. Sunod sa iya apisan nga wala sang formal complaints, ang COMELEC ang magagiho santo naman sa report sa ilang nga mga personnel sa field. Sa karon sunod diri wala pa ang iya sini nga ginpanglawag sa mga reports sini ang gipayag ni Garcia san siya ang gipamangkot kun may mga nabato na ini nga reklamo matapos nga nag-report ang media sa ginaligar pagpanagtag sang kwata sa pila ka mga campaign rallies sa mga probinsya. Sunod sa kay Garcia, mas maayo kun mag-file sang formal nga reklamo ang mga ordinaryo nga mga pumuluyo kay iban pa nga stakeholders kaupod ang ebidensya magluwas lamang sa mga natipon sang COMELEC. Nagpaandaman ini sa mga kandidato ka political parties nga isa ka criminal offense ang vote buying kag may penalidad nga isa tutob anong katuig nga pagkapriso. Idugang masini nga nakatukod na ang COMELEC sang task force agud nga imbestigahan ang ma-report na tuhoy sa mga vote buying incidents. Lunsay nagapating apat ka mga presidential candidates nga dapat i-address sa madasig nga tiniyon ng teenage pregnancy sa Pilipinas kang naghatag sa mga proposals kung ano ang dapat nga himuon sa election forum nga ginorganisa sa Biyernes ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung CBCP. Nalagip sa mga efforts nga ilagin highlight ang sex education, partnerships sa komunidad, kag simbahan, kasubong man ang pagtukod sa state system agud suportahan ng mga Iloy nga pamatanon. Ipabutsyag sa Labor leader Leo de Guzman, former Defense Secretary Norberto Gonzales, Senator Manny Pacquiao kag Vice President Leni Robredo ang ilang pagpamatok sa aborsyon. So para kay Robredo, ang simbahan ang dapat magpartner sa gobyerno kaupod ang komunidad sa pagtapnas ng teenage pregnancy. Sunod sa iya, tuman kadako nga butang ang pagtuo sa pagtapnas ang kaangay nga mga problema kag dapat nga conscious man ang effort agud makasulod sa partnerships nga mga tinutuyo nga untaton nga ang ini nga problema. Sunod kay Robredo, ang iya opisina mayaras ang existing program kaupod ang United Nations Population Fund toy direng kagin suwestyon nga dapat himuon sa gobyerno nga accessible ang ayuda para sa mga nagbulusong. Sunod diri, kung nagbusong ang isa ka bata, dapat mayaras ang magasalo sa iya bangod kun wala magasulod na ang pagkakuha sang kabuhi. Hindi talaga kaya ng gobyerno na siya lang. Napakahalaga yung partnership with the community and in this case, yung partnership with the church. Dahil malaking bagay yung faith sa pagsugpo ng ganito mga problema. Meaning to say, kailangan conscious din yung effort to enter into partnerships na in mind mo talaga paano siya mahihinto. Kabahagi nito yung pag-institutionalize sa mga programa para hindi lang sila natututo pero nabibigyan sila ng maraming activities na productive na mag-occupy na panahon nila. Nabate na payag ni Vice President Leni Robredo. Sunod naman kay Pacquiao, dapat mangin God-centered ang sex education sa mga eskwelahan. Sunod sa iya,
Dapat itudlo sa mga kabataan nga mayara sa Diyos nga malain magpakighilawa ako malain magpakighilawas kun hindi pa mag-asawa kag sudlon lamang ang mga ining butang kun kasado na. Induga man sining ang responsibilidad sa pagtudlo sa mga kabataan sa sining nga topiko ang yara sa mga ginikanan. Sunod sa senadora, kun insakto ang pagpadako kag pag-edukara, hindi ini paghimuon sang isa kabata. Sexual immorality is detestable in God's sight para malaman ng lahat. Yan ang pinakamaraming mabasa mo sa Biblia. So dapat ituro sa kanila na may Panginoon, na masama yung mga bagay na yan hanggat hindi ka pa nag-aasawa. Saka mo na pasukin yung mga ganyan pagka nag-asawa ka na. Pero hanggat hindi ka pa nagdesisyon o dalaga ka pa, o binata ka pa, huwag niyong pasukin yan dahil nandyan ang Panginoon. Sinasabi ko na dapat ituro na ngayon sa school yung mga sex education para maalam nila bago nila pasukin yung mga bagay na yan. Nabatay na pahig ni Senator Manny Pacquiao. Nagapati naman si Gonzales nga isa sa solusyon na good mauntat ang teenage pregnancy among hugot kapag dumili sa aborsyon. Sunod sa iya, kung magbusong ang isa ka bata, hindi ini dapat pagpabayaan kag dapat magpadayon sa pag-eskwela. Sunod sa iya, dapat iinggan yung essential kag fundamental nga value sa pamilya nga Pilipino kag ining pag-atipan kag pagbuligaya. Dapat walang abortion. Hindi natin papayagan na abortion ang solusyon sa naa-aksidenteng problema kung minsan. No to abortion. Pangalawa, preventive. Bago mangyari, dapat kung po pwede, pigilin na. Ngayon, kung nangyari na yan, ako naman sana matuloy at manatili yung ugali natin mga Pilipino. Pamilya, nagtutulong-tulungan. Yung pamilya ang dapat na sasalo sa ganyang nangyaring aksidente na alam kong hindi intensyon ng ating mga kabataan. Nabatay na pahig ni former Defense Secretary Norberto Gonzales. Sabay naman ni Di Guzman, ang kakulang sa palangabuhian, out-of-school youth, kag access sa internet pornography ang dapat niya i-address. Sunod sa iya, ang edukasyon na tuhoy sa sex ang pagbusong sa eskwelahan ang dapat lakipan sang tupiko tuhoy sa teenage pregnancy. Kag dapat nga maging responsable ang mga babae kag lalaki sa ilang mga kaugalingon. Pagidiriya, sunod kay Kaaliodiya, ma-develop sa batang pag-angkon sang handoma. Kag kung ini ang na-develop, malikawan isini ang pagpakigilawasang temprano. Maagang natatouch yung kailang sexual interest. Yun, ang kailangan natin dyan talaga counseling, maging bahagi siguro ng mga subject sa eskwela natin. Paliliwanag yung problema ang kakaharapin kapag kaging maaga yung pagbubuntis mo at saka yung pagiging responsable ng mga kabataan sa kanyang mga sarili. Hindi lang ng babae, kundi ng lalaki din. Kailangan nating gawin yon, yung mga tatlong bagay niyan, para nang sa ganun ay malabanan natin yung early pregnancy. Nabati na pahig ni Labor Leader Leodo Di Guzman sang 2020 sa tunga sa unang nga tuig sang pandemic, masobra 56,000 ka makabataan nga kababainhan ang nagaedad na 10 ka tuig tubtob 17 anyos ang nagbusong. Mas manubo man kumpara sang 2019. Ang CBCP Election Forum ang gipatigayon sa Ateneo kag gin-stream online. Ang istoryahan ng mga issues nga may angtanan sa Catholic values, kangay sang hustisya kag sanctity sang kabuhi. Ginimbitar man ang iban nga mga kandidato apang nagpamalibad ang mga inibangon sa konflikto sa schedule. Samtang dugang nga balita national, wala pa sang magina-endorso nga potential successor si Presidente Rodrigo Duterte. Apisan nga nakikita ini kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sunod sa Malacanang. Sunod sa kay Senator Christopher Bongo nga madugay na nga aide ni Duterte, si Presidente Duterte kasi Marcos ang nakaangkon sa produktibo nga meeting kagin pakigbahin sa Chief Executive ang iyang mga eksperyensya bilang pinuno naman sa pungsod. Sa isa ka news conference, ginpamangkot si Acting Deputy Presidential Spokesperson Christian Ablan kung paano interpretar ang meeting kag kung iga-endorso na ni Duterte si Marcos ang running mate sa bata nga si Vice Presidential Candidate Sara Duterte. Sunod sa kaablaan, wala sang mag-endorso nga bisan sino nga kandidato si Presidente Duterte kamay tatabo lamang ang meeting sa tunga nila apang as far as Malacanang is concerned, wala sang endorsement nga natabo. Ipahigman ni Ablan nga hindi magtambo si Duterte sa isa ka proclamation rally subong adlaw. Sa tilikdan nga bulan gipahayag ni Duterte nga wala inisang pagasuportahan nga bisan sino nga presidential candidate, nagluwas lamang kun may nagakaigo nga rason. Sa damlag lamang nagpagwa sang statement si Duterte nga ang masunod nga presidente ang dapat maluluyon kag isa ka abogado kangay niya. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mango ang maskin sino nga nagahandom nga maging presidente kag ginpatpat ang mga pagpanghangkat sa trabaho. Kalakip na ang pagbasa sa mga dokumento kun gabi. Sa speech sining sa inaugurasyon sa Center Treatment Facility Building sa Bahada, Davao City, gitawag ni Duterte nga mango ang tao nga nagambisyon nga maging presidente.
Ginpanggit niya ini sa iya kaugalingon nga kun kaisa, nagapanambok ka, kun kaisa naman, naganiwa nga. Sunod diriya, madulaan ang isa ka persona sang stamina kun pagatun-an sini ang tanan nga dokumento sa Republic of the Philippines, nagikan sa tanan nga lugar, probinsya kag mga syudad. Sunod sa iya, masamay sini nga ginabasa ang mga dokumento at is magperma apisar nga naglabay na ang mga ini sa initial interview. Sunod kay Duterte, kalauna, nagsugod ang iya adlaw, samtang alas 8 sa gabi naman ini makatulog. Apang sunod sa iya, kung nagaplano nga mangin korap ang isa ka aspiring presidenta, wala sa problema bangod hindi na kinanglan nga magpauli sa probinsya tungod mayara na inisa nga mansyon. Ang taong mag-ambisyon presidente, gago. Kagaya ko, minsan mamayat ako, minsan tataba ako. When you get to study all documents of the Republic of the Philippines, from all places, provinces and cities, mawalaan ka ng stamina. Nabatian ang panig ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa ato nagapangunaga balita sa luwasang pungsod, Balita International. Lito na kita sa Poland. Nagbiyahe si US President Joe Biden sa southeastern Poland kung saan nakikita ini sa mga tropa sa Estados Unidos kag mga aid workers na nag-assist sa mga refugees sa pungsod sa front lines ng humanitarian kag military crisis sa Ukraine. Sunod sa kay President Biden, mabatyagan gid sa mga soldado ang kasakit kapag anto sa mga pumuloy sa Ukraine. Sunod sa iya sa karon ang kalibutan sa bago nga phase, bago nga henerasyon kag inflection point. Ining si Biden ang naghambal sa tunga sa mga US troops sa Zezro nga nag-abot sa military base ang nagligan nga bulan bilang kabahin sa US deterrence efforts batok sa Russia. Nag-istorya naman kag nag-shake hands sa presidente sa grupo sa mga service members nga iya gitawag finest fighting force sa baragtas ng kalibutan kag nagpungko kaupod ang mga ini ka nagkaon sang pitsa. Sunod sa kay President Biden, sila ang organizing principle nga nagaduso sa kalibutan nga magpadayon. At sunod sa iya, yala sila karon sa tunga sang away sa bayan sa mga democracies kag oligarchs. Ang tropa sang nakabase naman hindi maglubo sa 100 miles sumalin sa gintupan sa mga Russian missiles sa isa ka military post sa Ukraine. Ang mga service members ang nagapatigayon sa training exercises kaupo ng ilang Polish ka British counterparts na gina-familiarize ang ilang mga kaugalingon sa local terrain kag Polish equipment. Hindi pabor ang White House sa posibilidad nga pagpadala sa US troops sa Ukraine apang naghamtang ang mga ini sa presensya sang tropa sa Europe agud ipakita ang commitment sang Washington sa teritoryo sang North Atlantic Treaty Organization ukon NATO. What you're engaged in is much more than just whether or not you can alleviate the pain and suffering of the people of Ukraine. We're in a new phase. Your generation, we're at an inflection point. About every 4 or 5 generations that comes along and changes, fundamental change takes place. The world ain't going to be the same, not because of Ukraine, but I'm not going to be the same 10, 15 years from now in terms of our organizational structures. And the question is, who's going to prevail? Or democracy is going to prevail and the values we share, or autocracy is going to prevail. And that's really what's at stake. So what you're doing is consequential, really consequential. Ang kamay sa pagpag ni US President Joe Biden. Sa pungsod Ukraine, gin-report sang Ukraine sa International Atomic Energy Agency o IAEA nga wala pa sang rotation sang technical staff sa Chernobyl nuclear plant humalin Marso 21 sunod sa UN Nuclear Watchdog. Sunod sa statement sang IAEA, wala na kay balo ang Ukraine kung saan o magalunta ng masunod nga rotation. Sunod sa regulatory authorities ng Ukraine, may nagakatabo nga ang nagapadayon nga shelling sa mga Russian troops sa malapit nga syudad sang Slavotich kung sa diin na nagapuyo ang madamong mga staff ng Chernobyl nuclear power plant ang nagapugong sa mga ining sa pagaling kag pagpadulong sa planta. Ang mga staff sa karon nga nag-abot sa planta sa Marso 20 to Marso 21 ang nagbulos sa mga personnel nga naka-duty sang gin-invade sang Russian forces ang site sang February 24. Sa Biyernes, nagkatag sang dugang technical information ang State Agency for the Management of the Exclusion Zone sang Ukraine tuhoy sa Central Analytical Laboratory sa Banwa sa Chernobyl nga sunod diriya ginapalibutan sa mga marauders. Sunod kay IAEA Director General Rafael Grossi, ang santinaligdan nga si Bana nagpabutyag ini sang kahangawa tuhoy sa mabudlay nga sitwasyon nga naginapangatubang sa mga staffs nga nag-ooperate sa Ukrainian nuclear facilities kung sa Dena, yarang presensya sang Russian military. Gindugang man sini nga ang ila abilidad nga obrahon ang ila importante nga mga trabaho nga wala sang pressure kag ang critical agud ma-maintain ang nuclear safety. Sa atong ginapusan nga balita sa luwasang pungsod, ginanunsyar sang Estados Unidos
ang dugang nga mga sanctions sa mga entities ka mga persona sa Russia kag North Korea matapos ang bagong nga ICBM missile test sa Pyongyang. Ang target nga mga persona kag organisasyon ang ginakusahan sa bahin sa pag-transfer sa sensitibo nga mga items sa missile program sa North Korea sunod sa State Department. Sunod sa statement, nasamit nga mga hagna ang kabahin naman sa nagaparay nila nga tikang agon nga punggan ang abilidad sa DPRK, official acronym para sa North Korea, nga i-advance ang missile program kag in-highlight ang negatibo nga role sa Russia sa world stage bilang proliferator sa nasabit nga programa. Ang ginunsar sa Webes 11 kakayanan nga nagpanupok ang Pyongyang sa pinakamakusog nga missiles umalin sa 2017 kag ginalantaw nga mas mataas kag malayo ang nalabutan sinisa sa nangkaligan nga mga intercontinental ballistic missile nga gintest sang nuclear armed nation. Bilang pagresponder, naghatag sa mga sanctions sa Washington sa mga Russian entities ang ginatawag Artist Group, PFK, Proof Foods Shipnik, kaisa ka Russian nga lalaki nga giningadlan Igor Alexandrovich Michurin. Gin-sanction man sini ang North Korean citizen nga si Ro Orisong Chul, kaisa ka North Korean entity nga ginatawag Second Academy of Natural Science Foreign Affairs Bureau. Para sa aton nga balita sa negosyo, kapin 3 ka milyon nga pamilya sa bilog nga pungsod ang naka-eksperyensya sang gutom bangod sa kakulang sa pagkaon hindi magnubo sa isa ka beses sa nagligad nga 3 ka bulan. Sunod sa 4th quarter social weather station, sunod sa polling firm, ang hunger rate sa Pilipinas na nagsaka sa 11.8% sa December 2021. Mas mataas sang 1.8% sang sa recorded nga 10% sa September sa kaangay nga tuig. Ining mas manubo sang nasa report nga 16.8% kag 13.6% sang May kag June. Ang hugot pa ang restrictions bangod sa COVID-19. Ang Metro Manila naka-report sa pinakamalalang insidente bangod 22.8% nga pamilyang apektado sa December 2021 kung ikumparar sa 14% sang Setyembre. Ini ang ginsundan sa Mindanao nga mayara sa 12.2% kag Visayas nga 9.7%. Sa nasabit nga numero, 9.2% ako estimated nga 2.3 million nga pamilya naka-eksperyensya sang moderate nga gutom, samtang 2.6% ako 657,000 nga pamilya ang naka-eksperyensya sang gutom. Nakitaan man sa December 2021, survey nga 42% sa mga pamilya nga Pilipino ang gin-classify ang ila kaugalingon nga mga pigado. 39% ang nagpahayag nga sila ang borderline poor, samtang 19% ang hindi pigado. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar, may baylo nga 52 pesos and 36 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar, may baylo nga 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar, may baylo nga 38 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial, may baylo nga 13 pesos and 96 centavos. Kag ang isa ka euro, may baylo nga 57 pesos and 60 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 66 pesos and 45 centavos, tubtob 68 pesos and 35 centavos. Ang premium na gabalor sang 67 pesos and 20 centavos, tubtob 73 pesos and 10 centavos. Kagang diesel na gabalor sang 62 pesos and 63 centavos, tubtob 64 pesos and 53 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, nagpasalig si Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz sa publiko nga may kapabilidad paini nga magkumpita sa weightlifting sa tunga sang pila ka mga komento nga siya ang dapat nga magretiro na sa sports. Sa isa ka webinar sa isa ka life insurance company, ginpakibayan sa Filipino sports icon nga nagapreparar ini para sa iya masunod nga mga kompetisyon apesan nga siya ang nagdaog na sa pinakadako nga sporting event nga ginhiwat sa Japan sang 2021. Suno ka sa atleta nga tumandok sa Zamboanga, handa ini gihapon nga maghimo sa mga sakripisyo agud padayon nga makatag sang honor sa Pilipinas sa 2024 Paris Olympic Games. Sunod sa iya, hindi siya dapat magpagpunggan bangod makusog pa niya. Ginuga man ni Diaz nga siya ang magauntat lamang kung hindi na sinimasarangan apang kung siya lang ang papilion. Luyag niya nga paghihapon magpadayon kag palangga pa sini ang sports. Sa kangay nga webinar, dinataga man sini pagtamuling importansya sa pagguba sa biases kag stereotypes sa mga kababainhan kag gin-acknowledge ang i-impluwensya sa mga kabataan mga kababainahan na. Sunod pa diri, ang iya kadalagaan ang nagpadala sa makusog nga mensahe sa komunidad nga ang mga kababainahan ang sarang nga makarepresentar sa Pilipinas sa nagkalain-lain nga patag kag makahatag sang kadalagaan. Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Dito kita sa aton sining Showbiz Chika. Showbiz News, gikasal na ang model kag actress nga si Wilma Dawson sa non-showbiz boyfriend nga si Jeric Livelo Parin.
Ginhiwat ang seremonya sa Tagaytay sa Huwebes, Marso 24 matapos sa ila engagement sa nagliga na tuig. Sa Instagram, gipakigbahin sa mga bisita ang mga litrato sa natabo nga kasalan. Nalakip naman diri ang mayara sa fashion ka beauty industries kaangay na daya sa bahin sa Mirza Season, Robbie Carmona, Randy Ortiz kag Jing Moniz nga mo naman ang kayos ang buhok ni Wilma. Nagikabahin sa entourage si Wilma o ni Wilma sanday Angelo De Leon kag model nga sanday Pamela Baranda kag Baba Parma. Sa litrato nga gimpost sa aktres nagbutang ini sa malipot apang puno sa emosyon nga caption nga This is it! Nagpropose ining si Jeric kay Wilma sa adlaw mismo sa iya kadlawan sa July of 2021. Nag-host si Wilma Dasen sa event sa isa ka resort. Sa inalit lamang nga nagsaka sa stage ining si Paren kaginpakita ang engagement ring. Wow! Si Wilma Dasen ang may 3 ka makabataan nga Sunday Asian, Emilia kag Aaron nagikan siya na una nga mga karelasyon. Para sa aton nga Bombo Health News, gamit na nga ang kamota. Sarang may baluan sa sulod sang 3 ka segundo kung dehydrated bala o kung hindi ang isa ka persona. Pagi sa 3-second test for dehydration kung sanina, kung siyon lang ang mga panit sa likod sang kamota, sarang nga mahibaluan kung kulang bala sa tubig ang isa ka tawo. Kung gilayon nga nagbalik sa normal ang panit kung buyan nini, sinyalis sini nga hydrated ang isa ka persona. Apang kung daw mahinay naman ang pagbalik sini sa normal, nagkapatiman ini sa dehydration. Pagluwas sa majutay nga pag-inom sang tubig, iban nga mga gintunaan sa dehydration amo ang diarrhea, kag pagsuka, hilanata, tuman nga pagbalas kag masami nga pagpangihi. Kung dehydrated ang isa ka tawo, sarang siya nga magpakita sang tuman nga pagkauhaw, kaysa lang magpangihi, dark color nga hikaga, kakapoy. Samtang sa atong balita espesyal, kadungan sang nagalala nga sitwasyon sa Russia-Ukraine crisis kag sa panayon nga pamahog sa Western leaders sa pagpatuman sang mas malala nga sanksyon kalakip na ang pagkuha sa tanan nga Russian assets. Bangod sini, mayara sa pila ka mga reports nga nagagwa nga ang Russian-owned super yacht nga ginapangalangan nga Graceful nakita nga nagalayag agud nga magpalagyo nagikan sa shipyard sa Germany padulong sa Russia matapos nga ini ang gituyo nga i-impound bangod sa sanctions nga mahimo idagdag sa Moscow. Matapos ang gisalakay sa Ukraine, apang ano bala kadako ini? Balor kag sino ang nagapanag-iya sa nasambit nga yate? Wala sa iban kundi si Russian President Vladimir Putin. Grabe ang yasin nga yate ho. Sunod sa report, ang Graceful ang nakomisyon sa 2005 kag ang hull ang ginobra sa Russian shipyard sa Sevmask malapit sa Arkhangelsk. Ang Sevmask ang pinakadako nga shipbuilding complex sa Russia nga masakilala sa bahin sa nuclear submarines para sa Russian Navy. Matapos nga nahumaan ang hull sini sa tuig 2010, ini ang ginbiyahe padulong sa Germany agud nga matapos. Samtang nagalayag ang yate, naguba ang hull sini bangod sa mabasko nga bagyo nga nagwaswas sa Norway. Ang nasambit naman nga insidente ang nagpa-delay sa pagtapos ng proyekto sang yacht. Sa ulihi, gindala ini sa Blum and Voss sa Germany, agud nga matapos ang ginaobra sa yate kag na-deliver sa tuig 2014. Ipahig naman nga ang ultra-luxurious vessel ni Putin ang nagbalik sa Blum kag Voss para sa refitting sa September sa tilikdan na tuig 2021. Naglakipan sang overhauling sang engines sa pagdugang sa duha ka forward balconies kag significant extension sang swimming platform. Apang ang barko ang naglayag na padulong sa Russia apisan nga wala pa natapos ang ginaobra bangod sa kangawa nga ma-impound bangod sa sanksyon nga ginapatuman sa Western leaders sa Russia matapos sa gisalakay sini ang pungsod Ukraine. Ang Graceful o kunang ining yate ang may kadakuon nga 82 meters kag powered sa duha ka MTU engines ang naghatag sa cruising speed nga 14 knots kag top speed sa 18 knots. Ang barko ang may range sa masobra 4,000 nautical miles. Gindisenyuhan sang H2 yacht design, ang slick super yacht ang ginhimo sa steel kag aluminum nga mayara ini sang tri-deck design. Ang posh interior ang sabahin sang Graceful, ang himo sa nakalilain nga mga materyales kag textures kalakip na ang tooled leather, tapestry walls, marquetry, marble, stainless steel, ebony kag ang untreated teak kag madamo pa. Ang super yacht ni President Putin tumang kadako nga makaakomodar sang 12 ka mga bisita kag sumuman ang 14 crew.
Ang highlights ng barko, ang indoor swimming pool nga may kalabaon nga 15 meters ka 3 ka metros ang kasangkaron. Ang specialty sang pool amo ang bottom sini, ang mahimo pa sa kaon na gud nga mangin dance floor. Ang multifunction area nga mahimo ma-convert sa theater bangod sa top-down screen kag projector. Ang main deck features sa mayara sang formal dining room, mayara man sang salon nga may white way o kon white standway piano. Ang luxurious tea room, ang alfresco dining area, ang super yacht, ang mayara man sa kaugalingon nga gym, cocktail bar kag spa, pool, malapit ang duha o kung malapit sa duha ka plunge pools para sa hot or cold dips. Ang onboard wine cellar, ang nahimo o kung mahimo masudlan sang 400 bottles. Samtang mayara man sa dako nga library, sang upper deck ang mayara sang opisina, ang tag-iya sa upper deck sang barko. Grabe nga yate ang mayara ang presidente sang Russia nga si Vladimir Putin. Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna nga lasay sa aga mga kabombo. Kag amoyad to ang amon sini pagdulong sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 26 sa bulan sang Marso tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports o kon second edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Dani Alexones, ang aton siningan news analysis, may tigulo, timely gid. Magkinot! Epekto sa pagsaka sang gatong ato na nabatyagan. Halin sa isda, panakot kag utan. Ang presyo daw hindi mo na maintindihan. Ang dala mo nga kwarta sang bugas hindi na madalawatan. Hugtanay na sang paha ang pangabuhi subong naton. Tungod sang pagmahal sa mga balaklon. Daw hindi na kita makaibalo kung ano ang aton pagahimuon, labi na gid kung wala na kita sang pagagastuhon. Makaluluoy ang aton kabataan, nga wala sang kaunon. Kung magkalatabo man ini ang tanan. Isa lang ang kabangdanan, Putin sang Rusya nga hindi mapunggan. Ambot kung ano ang nagsuot sa iya alimpuduhan. Ukraine gusto sakupon, tungod siya nga pagkasakon. Pangamuyo na lang nga aton hinganiban nga sa sini nga sitwasyon sang mahal nga Dios hindi kita pagpabayan. Siya lang gid ang aton dalangpan sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kalibutan. Ang ini nga panguna-una pananawan nga padala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, Bilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 51 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado pet sa 26 sa bulan sa Marso sa mga tiga 2022. Katapusan ng adlaw sang Sabado si katatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga. Sugdarong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Kahapon na nangin na matalon sa yaman kaga nangin na matawhay ang sitwasyon diri sa ato na sa Maya Syudad sa Bacolod kaga sa Bangman probinsya sa Negros Occidental. Kadungan na banwa sa pagsugod sa campaign period para sa mga kandidato nga nagapadalagan sa local position. Ang ato na sa mga kapolisan na way man sa mga na-record ang mga election related nga mga violent nga mga incidents sa Banwa. Di siyempre magluwas lang gid sa sining ginalauman na naton ang medyo pagpulupog o kagamay sa trapiko kahapon. Kadungan na sini mga caravan sa mga kandidato. So super tema no, tiamo na ning ginaulat-ulatan nato na kaya natak-an na giban kita sa COVID mo. Ari na kita din nagatutok sa Maya election na Banwa, mansig pangaluyagan na mga kandidato sa sining mga nagpadalagan halina sa paggobernador panaog na sa ato na sining mga konsihala diri sa Maya probinsya. Alas 6:54 sa aga. I-check nato na sa Piyakalinya report ni Bombo Carlo May Defensor. May lalaking nanakpan sa bypass operation and nakuhaan sa firearms sa Banwa. Nakuhaan naman sa illegal nga druga sa Maya Syudad sa Victorias. Subong nga nagalapit naman ang anibersaryo sa Communist Party of the Philippines New People's Army, may tagsa-tagsa na ka mga condemnation na rally nga ginapatigayon ang aton nga mga kasoldaduhan. Sa Piyakalinya, Bombo Carlo May Defensor sa report. Kamin. Naging patigayon na bypass operation Bombo Arlin sa illegal nga iniarbat sa Bombo Arlin. No? So ini siya kilala kay Saldiye, 37 anyos, kag-residente. Ini siya sa Barangay 3, Vicar City, Negros Occidental, Bombo Arlin. Nakuhaan ini siya sa isa ka genuine o kung 100 pesos ang ini subscribe money, 70 cents ka budol money, Bombo Arlin, na nag-amount 3,500 pesos kag para ini sa nagkalain-lain nga denominasyon Bombo Arlin. Kag nakuhaan ini siya sa caliber .38 revolver na wala sang serial number kag mayra sa nga 3 ka live cartridges sang 38 caliber. Yes, Bombo Arlin 38 caliber kag kag isa ka black belt Bombo Arlin. So sa ginpatigayunan ni ini siya sa nga pag-aresto, ini siya ini siya no checker man ini sa Bombo Arlin kag nakuhaan ini siya sang duha ka heat filled elongated transparent plastic sachet sang suspected shabu kay nagabug-at ini 0.04 grams kag nakuhaan man ini siya sa isa ka foil kag mayra pagdin sang sigarilyo na back Bombo Arlin. Sa subong ari ini siya sa kustodiya sa CIDG Negros Occidental for proper disposition. So joint operation ini sa Vicar City Police Station kag CIDG Negros Occidental Bombo Arlin. Samtang nagpatigayon sang condemnation na rally ang katapos ang kapulisan sa Kabangkalan Bombo Arlin kag sang 94th Infantry Battalion kag iniging opdan man ini no sa pumuluyo sa Barangay Urong at Kabangkalan City. Siging container na ini nila Bombo Arlin no ang mga NPA yung na iniging sa nila na naging container na ini nila sa may area sa Barangay Urong. Nagpatigayon ini sila sa pag-caravan man Bombo Arlin nag-rally ini sila at imimari man ini sila nga mga bit-bit nga mga placards nga CPT, NPA, Verdugo kag meron na mga placards nga nakabutang stop extortion Bombo Arlin te amonino asubong ginabantayan gyud sang katapos ang militar ang ini nga extortion Bombo Arlin kiti mayari man sila
na nabaton ng mga extortion sa mga area. Si ang nagligad adlaw Bombarlin may ara sa extortion na pagkaon man niya Bombarlin di amo na nagluntad ang isa ka encounter sa may pangayo nila Bombarlin minsan gapangkuha ini sila pagkaon sa pumuluyo dira sa may barangay Carabalan Himamaylan Bombarlin. So may ara sang nagluntad nga encounter kag wala pa sang information Bombarlin kung may ara sang napilasan sa mga NPA, pero yan sa military Bombarlin kini sila wala gyud sang may naangkon nga pilas Bombarlin kay kada lantaw nila basta kung may napilasan man gid bangod nga mayara sa mga blood stains nga nakita sa withdrawal route sinisang mga NPA Bombarlin sa may area sa barangay Carabalan Himamaylan Bombarlin. Okay. Subong nga daan amo ginausang sa usahon nila Bombo Carl kay election period na. Yes, Bombarlin kaya mo na subong na ang ginabantayan gid ang ini nga extortion bangod nga election period na madamo gid sang ila sini nga pwede mahimo Bombarlin kag malapit na nga ang ila sini nga anibersaryo sini na nga March 29 doble ang pagbantay sa katapos ng kapulisan militar at the same time nagapagahinyo manini sila sa pumuluyo nga kung mayara ini sila sang mga information nga may mga presensya sa mga NPA mag-report ini sila sa gilayon para at least Bombarlin hatagan sa nga aksyon Bombarlin. Kamusta mga rada sa Lagun? Medyo damod-damod na subong nga daan na dapat way pa bala nakabutlak adlaw ara ka na dira Bombo Carl kay perte na kainit subong. Sakto gid Bombarlin kasi subong damo ang jogging manugal 7 pa lang sang agay. Hindi ganito nagbuhay na Bombarlin kay siyempre sakit-sakit na ang silak sang adlaw Bombarlin pero sidi kada adlaw gid diri sa may area sang Lagun madamo gid sa mga jogging, naga-zumba, may naga-bike man kung kaisa basta libot ini nila ang area sang Lagun Bombarlin. Okay, sa iba na gani nga mga areas sang ilang heat index bala ang kainiton bala nga mabatyagan sang lawas sang tawo nagadangat 53 degrees Celsius Bombo Carl. So dapat mas stay kita hydrated subong. Yes, sakto gid Bombarlin kung magigapon sinitag sa mga panimalay bit-bit gid sang tubig biskan magkainano bit-bit sang tubig kagapan naming sa lawas o kung magbit-bit sang payong Bombarlin. Okay, sige. Thank you gid Bombo Carl. Early na may nag-report gikan sa patrol ni Bumbo para may dasan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. This is overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Madamong salamat kay Bombo Carla Bella Defensor. Amoning abiso sa ato na sang pag-asa banwa ko na Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration nga dapat namangin na hydrated gid kada adlaw ilabi na subong tama na gid kainit ang panahon. In fact sa iba na sining bahin sang Luzon Banwa na record na ang ining highest heat index. Ang heat index amo ni ang kainiton nga mabatyagan sang lawas sang tawo nga nagadangat na sa 53 degrees Celsius. Ini nga temperatura na record sang naglikad nga adlaw sa may Dagupan Dagupan Pangasinan March 17 sunod diri sa record nga ginapagwa sang pag-asa. So gina-question na kita sang State Weather Bureau nga mas preparahan pa gid naton ang hotter days kadungan na sining pagsulod na sa dry season. Kaya te champo na gibada sa tigilinit diri sa aton na sa Pilipinas. So sa liwat, ang heat index naga-refer sa temperature nga mabatyagan sa tawo nga ginaupdan ini sang humidity o kon ang kapa ang bala. So, mga 30 degrees Celsius pasaka ang ining kainiton or actual temperature but mas mataas dira ang heat index. Impunto alas 7 na yarin na ang Bombo Network News. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Sabado, Marso 26, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, si Pope Francis pinangunahan kagabi ang global prayer para sa kapayapaan sa pagitan pa rin ng Russia at Ukraine.
Samantala naman, US President Joe Biden binisita ang US troops na nakadeploy ngayon sa Poland para palakasin ang loob na maghanda sa posibleng paglawak pa ng giyera. Ang vote-rich provinces naman binabantayan ng mga election watchdog dahil sa talamak na vote-buying issues. Ang Department of Justice pinasampahan na ng kaso sa korte ang controversial na 10 mga individual na naresto sa Infanta Quezon Province na may dalang 11 billion pesos na halaga ng shabu. Mamaya may follow-up din tayo sa NBI operation naman laban sa gun running syndicate na nauwi sa barilan. Isang patay, isa din ang nasugatan na parehong mga foreign nationals. Sa sports balita naman, ranking sa buong mundo ng Philippine Women's Football Team abay umangat pa. Sa entertainment news naman, pagkamatay ng singer-composer ng hit song na Because of You na si Keith Martin, marami ang nashock habang buhos naman ang nakiramay. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pong inyong anchorman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Mga kabombo, ka-Star Nation, pinangunahan ni Pope Francis sa Vatican ang libu-libong mga Catholic bishops sa iba't ibang dako ng mundo kaninang madaling araw para sa sabay-sabay na pagdarasal para sa kapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Nanguna sa seremonyas ang Santo Papa sa St. Peter's Basilica kung saan inialay niya sa mahal na Birheng Maria ang proteksyon at kaligtasan ng sangkatauhan, lalo na ang Russia at Ukraine. Kasabay din nila ang mga obispo sa mga cathedral at mga chapels sa iba't ibang dako ng mundo maging sa Pilipinas para sa kaparehong dasal bilang hudyat ng Global Church Event. Samantala, agaw pansin naman sa okasyon doon sa Vatican ang pag-imbita rin sa mga ambassadors ng Ukraine at Russia na nakaupo sa magkahiwalay na lugar. Sa isang bayan sa Portugal doon sa Fatima, ang papal envoy na si Cardinal Konrad Krajewski, isa sa malapit Santo Papa, nagdasal din sa mismong lugar kung saan pinaniniwalaang doon nagpakita ang mahal na Birhen, tatlong mga bata naman noong taong 1917. Batay kasi sa kasaysayan ng simbahan ng apparition na nangyari July 13, 1917, ay hiniling daw ng Birheng Maria na ang Russia ay magkaroon ng consecration para sa kanya at kung hindi ay magdudulot ito ng giyera, pagsupil sa simbahan at maraming bansa ang magugunaw. Ang tulad ng consecration ng mundo ay sinagawa na rin ng dating mga naging Santo Papa. Katulad na lamang noong taong 1942, 1952, 1964, 1981, 1982 at 1984. Narito pa ang bahagi ng pag-aalay ng dasal ng Santo Papa alay sa Ukraine at Russia. O Mother, may your sorrowful plea stir our hardened hearts. May the tears you shed for us make this valley parched by our hatred blossom anew. Amid the thunder of weapons, may your prayer turn our thoughts to peace. May your maternal touch soothe those who suffer and flee from the rain of bombs. May your motherly embrace comfort those forced to leave their homes and their native land. May your sorrowful heart move us to compassion and inspire us to open our doors and to care for our brothers and sisters who are injured and cast aside. Ang Pope Francis ay habang siya ay nakaupo ay nagdarasal, sa harap naman niya ang rebulto ng Santo Papa. Napakarami rin ng dumalo maging sa labas ng simba sa St. Peter's Basilica. Dito naman sa Pilipinas, kabilang sa naging tampok sa consecration of Ukraine and Russia to the Immaculate Heart ay pinangunahan ni Jose Cardinal Advincula ng Manila Cathedral kasama ang Apostolic Nuncio Archbishop Charles Brown at Novaliches Bishop Emeritus Antonio. Sinamahan din sila ng ilang mga ambassadors ng iba't ibang mga bansa at ilang Ukrainian nationals. Sa karagdagan pang ulat mula sa ibayong dagat, binisita naman ni US President Joe Biden ang mga sundalong Amerikano na kasalukuyang nakadeploy ngayon sa bansang Poland upang tumulong sa ilan sa milyong-milyong refugees ng Ukrainian war. Dito nagpaabot ng lubos na pasasalamat si Biden sa mga sundalong miyembro ng 82nd Airborne Division ng US Army na nakatalaga ngayon sa may airport ng isang lugar roon, kasabay na rin ng muling pagpapalagay
nagpapahayag tungkol sa malaking banta ng paglusob ng Russia sa Ukraine at saluhan ng mga ito sa pagkain. Sinabi na rin ni US President na ang tungkuling ginagampanan ng mga sundaling ito ay higit pa sa kung maiibsan ba ng mga ito o hindi ang pagdurusang nararanasan ngayon ng Ukraine dahil maaari pa niyang lumawak ang nangangalit na digmaang nagaganap ngayon sa pagitan ng dalawang bansa na posibleng umabot pa sa buong mundo. Narito pa ang karagdagang pahayag ni US President Joe Biden. So what's at stake, not just in what we're doing here in Ukraine to try to help the Ukrainian people and keep the massacre from continuing, but beyond that, what's at stake is what are your kids and grandkids going to look like in terms of their freedom? What's happening? The last 10 years have been fewer democracies that have been formed than we've lost in the world. So this is what you're engaged in is much more than just whether or not you can alleviate the pain and suffering of the people of Ukraine. We're in a new phase. Your generation, we're in an inflection point. About every 4 or 5 generations that comes along and changes, fundamental change takes place. The world ain't going to be the same, not because of Ukraine, but I'm not going to be the same 10, 15 years from now in terms of our organizational structures. And the question is, who's going to prevail? Are democracies going to prevail and the values we share, or autocracy is going to prevail? And that's really what's at stake. So what you're doing is consequential, really consequential. And as I said to a group in the dining room, you all in the chow plant, mess hall, the fact of the matter is that you are the finest, this is not hyperbole, you are the finest fighting force in the history of the world. Nilinaw naman ni Biden na hindi pupunta sa Ukraine ang tropa ng Amerika upang direktang makipaglaban sa Russia dahil sa posiblian niya itong maging sanhi ng World War III. Ngunit ipinag-utos niya ang mga bagong rational deployments sa NATO's Eastern Edge upang ipakita ang pangako ng Amerika sa pagprotekta sa sinumpaang alyansa. Samantala, tumanggap din ng briefing si Biden hinggil naman sa humanitarian response sa pagtulong sa mga sibilyan na sumilong mula sa pag-atake ng Russia sa Ukraine at upang tumugon sa lumalaki pang bilang ng mga refugees na tumatakas mula sa nasabing bansa. Narito papakinggan natin ang tinig ni US President Biden. And look, whether it's food or a blanket or cash or the care for medical teams that we send in for our child welfare specialists, they need it now. They need it as rapidly as we can get it there. And so yesterday I announced on behalf of the American people, we're prepared to provide another $1 billion, as the ambassador pointed out, $1 billion for those who fled and those who are affected around the world as a consequence of the negative impact of this war on food security. Sa kasalukuyan naman ay nasa mahigit 2.23 milyong katao na ang tumakas mula sa Ukraine na kasalukuyang sumisilong ngayon sa may Poland, habang ang iba pang 3.7 milyon naman ng mga individual ay nagtungo na sa mga borders ng gitnang Europa sa nakalipas na 4 na linggo. Samantala mga kabombo, kay Star Nation, tulad sa buong mundo, nakatutok din tayo ang Bombo Radio Philippines sa sitwasyon sa giyera doon sa bansang Ukraine. Muli ang aming pong papamanhin sa medyo Inglisan muli tayo nating talakayan dahil sa kaugnay natin sa kabilang linya ang Bombo International News Correspondent. Direkta po ito doon mismo sa kabisera sa siyudad ng Kiev na sentro ng pambobomba ng Russia doon sa Ukraine. Ngayon ay pasado 1:00 ng madaling araw doon sa Ukraine, and via Zoom video, Mr. Alexander Mokin, good morning to you. With me, my co-anchor Bombo Everly. How are you now, Sir Alex, sir? Good morning, Everly. Good morning, Elmar. Thanks for having me. All right. First thing, we are just curious, how's the temperature now in Ukraine, Mr. Mokin? Well, during the night it's closer to like 0 degrees, and during the day it's something about 10 degrees outside. So hopefully for now the weather is nice and warm, and we hope that it's going to continue that way. Sir Alex, it's exactly 1 month now since Russian President Putin launched his invasion against your country. Can we have your thoughts on this, Sir Alex, sir?
Of course, as of today, me myself as a Ukrainian, as a citizen of Ukraine, and probably all of our population, we think that this month was the most horrific in our recent history, because obviously we did not expect. Me, myself, personally, I woke up at 4 a.m. In the night on the 24th of February when this war started, because I heard fighter jets and missiles over my house. And after that, we heard explosions all around Ukraine. We heard explosions in Kiev. And so it was pretty terrifying. And the worst thing is not only economic crisis, it's not only the war itself. The most horrific thing is that thousands of people are dying, hundreds of children are already dead because of this war, because of this invasion. So nothing really changed for the better. Of course, we still believe in our victory. We still believe in protecting our land and our freedom, but it's been quite difficult. Okay. Again, after a month and the constant threat from the Russian threat of chemical weapons, again, Porvid, do you still have any plans of leaving Kiev, Sir Alex? Since the day one, my parents, my wife, my family, we packed all of our necessary like clothes and electronics and stuff in one bag in order to evacuate if the situation will become more like in Mariupol or Kharkov or Chernihiv, where Russians are bombarding the whole city and killing lots of civilians. So for now, we're not planning on evacuating, but we are prepared. If there's chemical weapons used, or God forbid, if there is a nuclear attack, if there is a radiation leak from Chernobylska nuclear power plant, or if Russians begin to bombard Kiev and civilian districts like they did in other cities, we're ready to leave. But for now, we stay here and we help our military to succeed in this war. Okay. My co-anchor here, Bombo Everly, have also some questions for you. Go ahead, Bombo Ever, to your question to Kiev, Ukraine. Good day, Sir Alex. My concern, what about the needs of the people, especially in your city of Kiev? Like, for example, the water, food, and electricity. How is the condition there, Sir Mokin? Kiev is quite secured, obviously, because this is the capital of Ukraine. Our military, our government tried to do everything they could in order to protect the capital of our country. And the situation for now is stable. We have a lot of food in the stores. We have water. We have electricity. We have basically everything we need, and we're under protection. Also, a lot of people flee to Kiev. A lot of people left to the western side of Ukraine, closer to the border. So, of course, because of there's less people, we are in less need of food, water, and stuff like that. But unfortunately, a lot of cities in the eastern Ukraine, for example, Mariupol, for example, Kharkiv, for example, Chernihiv, they are not closing, they are inside the humanitarian crisis. There are people who are living for weeks with no water, with no food, with no power supply, with no mobile phones and stuff like that. So we have already a lot of casualties, a lot of death from people from starvation and from not having water instead of just like a rocket or a bullet hitting them. So this is the catastrophe which could have been prevented, but for now we're praying and we're trying to help them as to the best of our abilities. Okay, Sir Mokin, speaking about the catastrophe, what do you think about the statement coming from a rescue organization, that so-called catastrophic health crisis for the civilians in Ukraine, Sir Alex? Sure, it is all true. As I've been saying previously, Russians are not only killing our people. Russians are not only shelling civilian districts and residential areas, basically killing
children and regular people, not military, not soldiers. Besides that, when Ukrainian government and our partners from European Union, from all around the world, when we try to bring humanitarian help, water, food to the places to cities which are bombarded recently, Russia starts bombarding those humanitarian trucks and those humanitarian people who are trying to bring that to the people in need. So they are not only causing the problem and this crisis, they are preventing us from helping regular people. So for now, this is our major catastrophe which is happening because we are unable for now to help people who are starving, who has no water, no heat supply, no electricity, and no mobile phones. Okay, and how do you compare, Sir Alex, during this time we had with you also here in this program, in this time around with regards to the shelling and bombardment that's happening near your area in Kiev, Sir Alex? Well, I don't know the recent information, but as of the last week, only in Kiev, which is one of the most protected cities in Ukraine, 228 civilians died because of bombardment of Russian missiles, and among those people there was 16 children, and this is in Kiev, where Russian troops, they've been put away many tens of kilometers behind the border of Kiev. So we're continuing losing our people, and a lot of people are dying, even in the regions which are secured, unfortunately. And of course, in those many cities in the eastern Ukraine, the situation is even worse, because in there's an actual real war happening on the streets near real people. We're doing our best trying to help them, trying to support our military, but of course Russia has 2 or 3 times larger army than ours, so we're doing our best, and sometimes we are succeeding, but it's gonna take a long time. And unfortunately, Russian army, they are committing atrocities. They are basically they are terrorists, because during the regular war, soldiers are killing soldiers, and it is considered normal during the war. But a terrorist is a person who kills children and civilians in order to sow fear, in order to sow panic, and in order for us to make us surrender. But we won't surrender. That's why it's so scary. Okay, we were able to speak some Filipinos here who are so eager to join your so-called volunteers on territorial defense. And in fact, some of them are already finalizing their papers in traveling to Ukraine. Can we have your reaction on this, Sir Alex? I was actually shocked that a lot of people, the great nation of Philippines, the people all around the world, our allies, and just regular people who are concerned because of our crisis, they are willing to, not sacrifice their own life, but put their own life on the line, at stake, to try to help us defend our freedom. And of course, we can talk about the economic implications on the world economy. That, for example, you might have heard that Ukraine exports a lot of oil, a lot of corn oil, and it's gonna come back to other countries as well. There's gonna be lack of a lot of production because Ukraine is an agricultural country. But even if we put aside all the economics consequences of this war, I am shocked that a lot of people are willing to help us protect the freedom, because right now it's not only about protecting our home country, it's about protecting the values of freedom itself. So of course we are grateful, of course we appreciate any help we can get, and we are
immensely grateful to those people who are coming and fighting with us. This is my last question for you, Mr. Mukin. And by the way, a few hours ago, U.S. President Joe Biden just arrived in Poland. How are you guys taking this news? You know, President Biden coming from an unprecedented meeting with other NATO world leaders in Belgium, Sir Alex. Of course, we do monitor this situation. We do appreciate all the weaponry, all the defense systems, all the humanitarian and financial support that our allies and partners and just regular people are supporting us with. And of course, we are not gonna surrender. We are not gonna give up our country. We're not gonna give up our freedom. So it's either we win or we die. It is as simple as that. So of course, when you hear that more and more people, more and more countries are helping us in many, many, many ways, it encourages us to fight even harder and to believe in our victory even stronger. So of course, that's great news for us. And we do appreciate that so many people all around the world, they have the same values as us, and they understand that this is the fight for freedom, not only in Ukraine, but fight for freedom and democracy all over the world. On that note, thank you so much. We do appreciate for your sharing your time with us despite the critical situation in your place in Kiev. Your parting message, please, Mr. Mukin. Thanks so much for this opportunity, and we are seeing a lot of support from Philippines. We see your great nation, that you guys have the same values as ours. So all the support that's been given is appreciated. If you are new to this topic, if you weren't following before, what you can do is, first of all, pray for us, and it's always appreciated. It's always a great help. Use your social media power to spread the word of truth and spread the word about the atrocities and the horrific things happening right now in the world, which should not be happening anywhere. And of course, if you want to support us financially, you can always go to the bank.gov.ua. It's our national bank, and you will see there is a link where you can find assistance, financial support to our military, to our country, and help not to prevent this humanitarian crisis, which has already happened, but help us defeat this crisis and help us win together. Glory to Ukraine. All right, again, thank you and stay safe and your family, Mr. Mukin. So ayan, Bombo Everly at Makabombo, may bahagi na binabanggit si Mr. Mukin na okay pa naman yung mga supplies nila, yung pagkain, tubig at iba pa doon mismo sa Kiev, pero walang humpay pa rin yung narinig nilang pangbobomba sa kanilang Russian forces, Bombo Ever. At maidagdag ko na rin, Bombo Elmar, yung nakakaawa raw na binabanggit nga ni Mr. Mukin na yung ibang mga syudad daw sa Ukraine hindi na rin nila mapuntahan ay dumaranas ngayon ng gutom dahil sa sentro ng pag-atake rin ng mga Russian troops. Alright, maraming salamat at meron pa tayong mga panayam mamaya at maaaring makapanayam din natin yung isang Pilipino na tutungo ng Ukraine na mag-volunteer upang makipagbakbakan doon laban naman sa mga Russian troops. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Samantala naman, 4 na presidential aspirants ang nagharap-harap sa CBCP Election Forum. May balita si Bombo Marlene Padiernos. Nagharap-harap ang 4 na presidential candidates at inilatag ang kanilang mga judicial reforms sa idinaos na usapang halalan 2022 CBC Election Forum. Dito inihayag na Vice President Leni Robredo, former Defense Secretary Norberto Gonzales, Labor Leader Leody de Guzman at Senator Manny Pacquiao ang kanilang mga plano upang pabalisin ang proseso sa korte. Ibinatay ni Vice President Leni Robredo ang kanyang tugon sa sariling karanasan bilang abogado sa Public Attorney's Office at sinabing dagdag na abogado ang kailangan ng bansa na magbibigay kaalaman sa mamamayan sa bawat karapatan nito sa ilalim ng batas. Na pag ang tao alam niya yung karapatan niya under the law, he will be in a better position to fight for his rights. Kasi talagang
Accessibility. Maraming mga lugar walang abogado na magdedepensa sa kanila. Sinang-ayon na naman yan ni former Defense Secretary Norberto Gonzales at ipinahayag na kinakailangan natin ng bagong dagdag na 10,000 mga abogado upang pabilisin ang pagtingin sa mga kaso sa bansa dahil milyon-milyong backlogs na raw ng mga kaso ang nakabinbin ngayon sa korte, hindi pa kasama ang mga bagong kasong inihain dito. Pero nung tinawag namin yung DBM, yung kababayan ni Vice President, sabi niya ang pwede lang pong sweldohan natin may 500 abogado. Kasi hindi kaya 10,000 kasi mahirap tayo, kulang sa budget. Malaking budget naman para sa judiciary system ng bansa ang inaalala ni Senator Manny Pacquiao dahil ito daw ang mahalaga upang makamit ng bawat isa ang magandang hustisya. Paliwanag niya, tumatagal yung kaso, the more na tumatagal yung kaso, the more nagkakaroon ng negosasyon, nagkakaroon ng korupsyon. Doon nagkaka-differential. Yan ang reality yung sinasabi ko. para naman kay Labor Leader Leody de Guzman, ang social, political at economic injustices ang dapat na unahing matugunan upang gawin itong pantay-pantay para sa taong bayan. Pag na-resolve yan, kaya nga ulitin ko, liliit na yung bilang ng i-involve sa mga kaso. Kasi kung kayo kumakain ng ayos, nakapag-aral ka, ba't ka naman gagawa ng krimen? Ba't ka man magmananakaw? Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alamin nga natin anong mga probinsya sa Pilipinas ang todong binabantayan ng mga kandidato dahil sa dito yung malalaki yung bilang ng mga botante. At may report si Bombo Dennis Samito. Nanawagan ngayon na Bombo Elmar, Bombo Ever ang mga election watchdog na tulungan silang bantayan itong mga vote-rich provinces sa panahon ng kampanya hanggang sa araw ng eleksyon dahil dito nangyayari ang matinding vote buying at vote selling. At dito sa data na inilabas ng Commission on Elections at ng iba't ibang election watchdog mula sa Kontradaya maging sa PPCRB ay lumalabas na pinakamaraming bilang ng botante ay nandyan sa lalawigan ng Cebu. Dahil dito ay may mahigit 3.2 million na mga botante. Kasama dyan, Bombo Elmar, yung syudad ng Cebu, yung Lapu-Lapu at yung Mandaue. Ang nasa pangalawa sa listahan ay ang lalawigan ng Cavite. Meron naman itong 2.3 milyon mahigit na mga registered voters. Ang lalawigan ng Pangasinan, kasama na yung syudad ng Dagupan, meron naman silang mahigit 2 milyon na mga registered voters. Habang sa pang-apat ay ang probinsya ng Laguna. 2 milyon din mahigit ang bilang ng kanilang mga registered voters. Halos malapit lamang din yan sa lalawigan ng Bulacan na may nasa 2 milyon na mga botante rin. Ang Negros Occidental, kasama na dito sa data, yung registered voters sa syudad ng Bacolod, meron silang 1.7 milyon mahigit na mga registered voters. Ang lalawigan ng Batangas ay nasa pang-7 pwesto. Meron naman silang 1.8 milyon na mga registered voters. Ang lalawigan ng Iloilo, isinama na rin yung syudad ng Iloilo, meron silang 1.6 na milyong mahigit na mga registered voters. Habang yung lalawigan ng Rizal ay nasa pang-9 na pwesto, ito ay may 1.6 na milyon mahigit na mga registered voters. Habang ang Pampanga, kasama na yung Angeles City, ay may bilang ng mga registered voters na 1.5 milyong botante. Ayon dito kay Arwin Serrano, kay Dr. Arwin Serrano ng PPCRB, napakarami na ng mga sumbong na kanilang natatanggap sa issue ng vote buying at vote selling. Ngunit kinakailangan nila ng pag-validate sa naturang mga impormasyon at maging ang Commission on Elections ay sinasabi rin na ganito ang dapat na maging sistema kung saan ang sumbong ng isang individual ay hindi dapat manatiling sumbong at dapat ay provided ito ng sapat na impormasyon kasama na yung footages kung meron. At kung may dokumento, di mas maganda at ito'y magagamit para mapalakas ang anumang kaso.
sapagkat isa ang issue ng vote buying sa hindi nare-resolbang mga kaso, Bombo Elmar. Hindi dahil sa hindi ito nangyayari sa Pilipinas, kundi walang halos nagpupursige ng naturang mga kaso laban sa mga politiko. Gustuhin man ng mga kalaban na kampo, pero ito, Bombo Elmar, ay hindi man uusad kung walang sapat na mga ebidensya. Pwede yung video, kaya lang kinakailangan i-authenticate muna yan dahil ngayon ay usong-uso. Hindi lamang yung photo editing, maging yung video editing. Kaya sinasabi, ay dapat ma-authenticate ito. Malaman kung kailang petsa nangyari at kung saang partikular na lugar, sino yung mga involved. Dapat malinaw sa mga kuha ng larawan at video na inilalabas bilang ebidensya dyan naman sa tanggapan ng Commission on Elections. At panawagan pa ng poll body, maging alerto yung ating mga kababayan sa mga ganito at sila na ang humatol kung susuportahan pa nila yung mga kandidato na responsable dito sa vote buying na nangyayari pa rin matagal ng panahon nang nakakalipas at ngayon ay tuloy-tuloy na nangyayari, Bombo Elmar. Bombo Dennis, balikan ko yung sinasabi ng mga vote rates regions o kaya naman provinces. Kaya hindi na siguro tayo magtataka na pabalik-balik doon itong mga presidentiables, Bombo Dennis, upang todo manligaw. Dahil sa sila yung pinakamarami ng mga butante sa darating na halalan, Bombo Dennis. Ganoon na nga. Siyempre, como nandun yung concentrated numbers na talagang mga butante, talagang binabalik-balikan ito, Bombo Elmar. Iyon nga lang, dito kasi sa Pilipinas, may mga tinatawag tayong black voting doon sa ibang mga lugar, pero tinitingnan yan ngayon ng mga eksperto kung mangyayari pa kaya ito, Bombo Elmar, dahil dati may tinutukoy na isang rehiyon na talagang solid sila sa particular na pagboto. Pero sa mga nakalipas na pagkakataon, hindi na rin naman nagiging ganun ang trend. So titingnan ng mga eksperto kung patuloy pang mangyayari yan. At yung vote-rich provinces na yan, kung saan papanig, Bombo Elmar. Dahil yan yung binabalik-balikan nga ng mga kandidato at yan din ang nagiging sentro ng mga vote buying at vote selling, Bombo Elmar. Bombo Dennis, bakit nababanggit ng PPCRV na itong halalan ngayon ang mas magiging malawakan, itong vote buying? Bakit nababanggit nila ito, Bombo Dennis? Dahil sabi nga niyan, katatapos lamang natin ng isang matinding problema. Well, hindi pa totally tapos yung pandemya, Bombo Elmar. Marami ang nawalan ng trabaho, marami ang, kumbaga, mula sa dating may kaya sa buhay, medyo naging mahirap. O kaya naman, yung mahirap na dati, lalo pang naghirap. So, kumbaga, kapit sa patalim yung ilan na Bombo Elmar. Ito, may offer. Yung iba talagang tinatanggap ito, ginagrab na yung kanilang opportunity dahil biyaya daw yan na nakikita nila. Yun nga lang, ang tagubilin dito ng mga nasa Commission on Elections, anumang anyo ng vote buying at vote selling, yan ay illegal at may kaparusahang katapat. At kinakailangan daw na maisumbong sa mga otoridad para hindi na maulit pa, hindi na pamarisan at hindi na mangyari sa mga susunod na pagkakataon. Bombo Dennis, habang inantay ko lamang yung pagpasok ng Earth Hour organizers para mamayang gabi, ito yung taon na para naman sa ating pagmamahal, sa ating inang kalikasan. Gusto ko lamang malaman pa, Bombo Dennis, yung ginawa pang paghahanda dyan ng COMELEC, lalo na at ilang araw. Nasa linya na. Maraming salamat sa iyo, Bombo Dennis, sa mga updates na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kasama natin live nationwide, worldwide. Ngayong gabi kasi mamaya ang buong mundo, muling babandera mamayang gabi, alas 8:30 ng gabi, itong Earth Hour, taunang ginagawa. Kasama natin ang National Director, Earth Hour Philippines. Siya po ang head din ng Climate and Energy Program ng Worldwide Fund Philippines. Siya po ay talaga namang laging nangunguna dyan sa mga issue may kaugnayan sa kalikasan. Attorney Angela Consuelo Ibay, si Bombo Elmar yung kasama, ang aking partner si Bombo Everly. Good morning sa iyo. Kumusta kayo ngayon, Attorney Ibay? Mga kalikasang umaga, Sir Elmar. Maraming salamat sa pag-imbita dito sa programa ninyo. Okay. Attorney, may Earth Hour ulit mamayang gabi, gaano ito kaimportante ngayon sa panahon, yung relevance ngayon, na muling makibahagi yung ating mga kababayan sa buong mundo, itong Earth Hour, Attorney Angela?
Oo, so ngayong gabi na nga siya, ang pinaka-oras 8:30 to 9:30 po ng gabi. Pero meron po kami mga activities kasama dyan sa related po sa Earth Hour. So meron po kaming countdown to Earth Hour na mag-uumpisa at 7:30. Meron po kaming roundtable discussion ukol sa mga iba't ibang mga environmental issues na kailangan natin mapag-isipan, lalo na ating mga botante, para mapag-isipan nila kung yung mga issues na ito kasama po dun sa mga plataforma ng mga kandidato natin na tumatakbo para sa mga position this coming elections. So ang importansya po niya dito kasi this year ang aming hashtag is Shape Our Future, na malaman ng mga tao na nasa kamay po talaga natin to be able to shape how the health of our planet will be. Kasi alam natin na ilang taon na rin po na ang nakakabahala po hindi lang yung pagbabago ng klima, yung climate change, pero pati rin po yung nature loss o yung biodiversity loss, kasi madaming scientists nagsasabi na rin po na madami na po nawawala sa ating kalikasan na posibleng mawala pa kung patuloy pa rin ang mga pinagagawa natin at wala tayong ginagawang maganda para ma-preserve at ma-conserve po ang ating kalikasan. At attorney, nababanggit mo ang aktibidad nyo? Baka pwedeng mabanggit mo yung mga host na yan. Sino ba ang mamamahala yan mamayang gabi? At least para malaman natin, baka may mga fans din sila. Attorney Ibay, sino po mga mag-host niyan? Aktibidad niyo. So tonight po yung countdown to Earth Hour po namin, virtual po yan. So punta po sila sa Facebook page ng WWF Philippines. At ang host namin ay ang mga national ambassadors ng WWF Philippines, si Mark Nelson, at of course our Miss Universe, Pia Wurtzbach. So sila mag-host po tonight. So virtual live po yan, so hindi siya pre-recorded. So I hope they will tune in sa WWF Philippines Facebook page and they can participate po, kasi since roundtable discussion siya, pwede po mag-post ng questions ang ating mga manunood doon po sa comments and chat box doon ng Facebook page namin. And so I hope you will join, but I do know na merong mga iba't ibang organisasyon tsaka syudad na nagtanong rin sa amin, pwede pa kami mag-host ng Earth Hour activity tonight. Kasi tulad ng mga previous years, lalo na yung pre-pandemic po, madami pong nangyayaring mga activities on the ground, ika nga. So sabi namin, kung meron po kayong gagawin, pakipaalam lang sa amin at sana gawin nila with health and safety protocols in mind. Kasi alam natin na meron pa rin ang banta ng pandemya. So, meron naman mga ilan, parang simple lang kasi kakababa lang po lang alert levels natin, di ba? Pero sa WWF Philippines, hosted po yan ni Mark Nelson at ni Pia Wurtzbach. Later tonight po, virtual naman po ang gagawin namin as part of our Earth Hour celebration. Attorney, aking partner si Bam Beverly, may tanong sa iyo. Go ahead, Bam Bever. Magandang umaga, Attorney Ibay po, Sa ngayon po, yes po. May datos po ba kayo ngayon, Attorney Ibay? Maliban nga po sa symbolic po itong adhikain po ng isasagawang Earth Hour, taon-taon po ito. Sa isang oras po ba talagang meron pong natitipid sa paggamit po ng supply ng kuryente dito po sa Pilipinas, Attorney? Meron naman po, Ma'am Everly. So, we're hoping, titingnan natin, kasi ang datos na yan nakukuha naman sa Department of Energy. At I think nag-coordinate rin sila dun sa ating may hawak na mga transmission para makuha na ng how much ang tawag nila load drop, kung paano, how much bumaba ang load natin for the evening compared to the previous Saturday po. Yun ang usual comparison po nila. So, hopefully makukuha natin. Pero in previous years po na nagkaroon tayo ng mga Earth Hour, meron naman pagbaba na and natutuwa naman po kami. Pero I think beyond that, ang gusto namin emphasize po is hindi lang yung isang oras na yon. It's symbolic nga, pero sana yung symbol na yan, they carry it over every day. Para naman po, kasi ang actions natin important
importante na maging consistent. And ang actions po natin, kailangan mas dumami rin pa rin yan para po yung kalagayan ng ating mundo at ang kalagayan ng ating kalikasan ay mas mapaalagaan pa at mas maipabuti. So ang gusto namin sana is that pagdating po sa oras na yan, mag-reflect naman rin po tayo. Ano bang pwede pa natin gawin? Sino pa ang pwede nating impluwensyahin para maging mas maayos ang ating kalikasan? Kasama na po dyan yung ating mga kasama natin sa pamilya, sa ating komunidad, at of course, ang ating mga magiging next leaders po dahil malapit na po ang eleksyon. So we hope na through our voices, we're able to reach to them and to show to them that nature really care. We really care about nature and importante na dapat sila rin at may isama po yung mga issues ng sustainability dun sa mga plataforma nila, whether it's kasama sa recovery plans or kasama po sa mga 10-point agenda ng mga kandidato. Sana po ang nature ay nasa agenda nila na medyo mas prioridad, hindi lang po sa babaho. So yun po ang gusto namin mas ma-emphasize. Pero definitely meron po na nabababa naman pag nagpapatay po tayo ng ilaw for that 1 hour. Tama-tama, Attorney Iben, dahil sa ngayon napakataas ng presyo ng mga krudo, yung petrolyo, so yung fuel consumption natin at gina rin itong pagtitipid natin, ano. Sige, at by the way, Attorney Ibay, just last note, kung meron ka pang dagdag na panawagan para sa turang hakbangin na naalala ko kasi parang ang Pilipinas lagi sa buong mundo ang may pinakamalaking partisipasyon ng tuwing taon. Go ahead po, Attorney Angela. Well, we're hoping that this year it's the same. Natutuwa naman kami na even during the pandemic, nag-join pa rin yung mga kababayan po natin. And in fact, counted ang Philippines as one of the 192 countries na nag-participate po last year as part of Earth Hour. Ang bilang naman po namin dyan is also in terms of impressions on Facebook, on Twitter, kasi naging virtual nga po ang Earth Hour. So yung paggamit po ng mga hashtags, yun ang naging batayan rin po namin ng bilang. Ibig sabihin, yung mga tao talagang aware sila na merong nangyayari at nagpa-participate sila. So nagpapadala rin po sila ng mga pictures, mga kung ano yung mga ginagawa nila during the hour itself. Bagamat madami doon, nasa bahay nga lang kasi last year talagang kasagsagan po ng ating pandemya. So this year, we're hoping people will also show and support us kahit na nasa bahay lang ho sila, and yung mga businesses na will be open tonight, sana kahit yung mga non-essential lights lang naman talaga ang hinihingi namin kung mag-switch off po kayo. Hindi naman kailangan total blackout ho. So non-essential lights lang, tsaka yung mga non-essential gadgets ninyo na wag nyo nang i-plug po for that 1 hour. Yun ang hiling naman namin. Pero before that, yung tune in po kayo sa virtual roundtable namin, yung Countdown to Earth Hour, which starts at 7:30 tonight. And additionally po, meron po kaming for those health buffs or gustong mag-umpisa po on healthy living, meron po kaming the first Earth Hour virtual run na mag-uumpisa today. So log in po sila doon sa platform na Pinoy Fitness kasi partner po namin. Sa kanila po kami, sila magta-track po ng inyong virtual run na pwede mag-umpisa today hanggang April 22, which is it culminates in April 22, which is Earth Day naman po. So tutuwa kami na aside from getting more aware about how we can improve the health of our planet, we also want people to also get healthy themselves. So through this virtual run, sana mas madami rin mag-participate po to show your unity as well for Earth Hour. Ako, tama-tama, yung mga nag-jeta rin, sabayan na ng health, mga health conscious. Maraming salamat po, Attorney Angela, at good morning at good luck ulit sa Earth Hour mamayang gabi. Maraming salamat po. And stay safe and always think about Mother Earth. Alright, stay safe din si Attorney Angela Consuelo Ibay, National Director ng Earth Hour Philippines. Siya ang pinuno ng Climate and Energy Program ng Worldwide Fund ng Pilipinas. Samantala muna mga kabombo, ka-Star Nation, madako muna tayo dyan sa may EDSA Abay. Issue kasi ngayon na naman sa Metro Manila, sakit na naman ang ulo. Talaga namang bumubuhos ngayon dyan yung mga tindi ng traffic. Lalo to ngayon, pababa na yung alert level sa Metro Manila. Bombo Raymond, kumusta ngayon dyan sa EDSA na pinakasikat na lansangan dito sa Metro Manila, Bombo Raymond?
Bombo Elmar, Bombo Ever, narito tayo ngayon live dito sa kahabaan ng EDSA, partikular sa Pasay City, kung saan ay makita sa aking likuran yung mga bumabiyahe ng mga motorista, iba't ibang uri ng mga sakyan, partikular mga pampaserong bus, pampaserong jeepney, mga private vehicles at mga taxis at ilan pa, Bombo Elmar. At napansin natin, kapag ka dati itong mga oras, pag kahit araw ng Sabado, ay medyo matindi na yung daloy ng trapiko sa banda rito ng EDSA, Bombo Elmar. Pero sa pagkataon ito ay hindi ganon karami dahil ito nga, nabawasan ang mga sakyang dumaraan sa EDSA simula na magsitaas ang presyo ng gasolina nitong Marso 10. Sinabi ni MMDA Director Niomi Recio na mula 396,000 na mga sakyan bumabay ng bus sa EDSA, bumaba ito sa 372,000 at kahapon nga naitala ang nasa 377,000. Naniniwala si Recio na maaring may kinalaman ang mataas na presyo ng gas, partikular yung krudo at gasolina, na dahilan ng pagbaba ng mga behikulong dumaraan ng EDSA. Samantala, hinagdin ni Recio na mula ni Pairal ang Alert Level 1 sa NCR, hindi pa niya naabot ang dami ng sakyang bumabiyahe ng EDSA noong pre-pandemic level. Ito nga ay batay sa datos at pinakamataas aniya nilang nakuhang volume bago ang pandemya ay umabot sa 405,000 na mga vehicles flying o kaya ay bumabiyahe dito sa bahagi ng EDSA. So ngayon, makita rin natin, Bombo Elmar, napakataas at taramdaman natin yung kaiba na tag-init dito sa bahagi ng EDSA sa Pasay City, Bombo Elmar. May naidulot pala na magandang bagay yung taas ng presyo, Bombo Raymond, naibsan yung mga sasakyan, ikamo, sa Lunes ba yan? Simula na ng libreng sakay dahil sa birthday ng Pangulong Duterte sa Lunes. So, siguro ba, anong pagtaya dyan? Mas maraming sakay na sa MRT3, Bombo Raymond? What about that? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Oo, tama ka dyan. Dahil siyempre, yung iba nating kababayan, sasamantalahin yung libre. Lalo next week, aasahan na naman natin yung pagtaas pa muli ng presyo ng produktong petrolyo. At magandang may dulot din, timing. Dahil ngayong araw, ating gugutayin mamaya yung Earth Hour. Dahil kung mas kukunti yung mga bibiyahing sakyan, mababawasan din ang polusyon sa hangin mula sa mga tambutsyo, mga sasakyan, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan sa EDSA, Bombo Raymond. Maraming salamat. Live mula sa EDSA sa Pasay City, Bombo Raymond Tinacio nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa sa iba nating mga balita, ang NBI naman operation laban sa gun running syndicate na uwi sa barilan. May detalye dyan ng Star FM Manila. Nauwi sa engkwentro ang isinagawang operasyon ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation laban sa isang gun-running syndicate na kanabibilangan ng mga dayuhan sa labas ng isang hotel casino sa Parañaque nitong Huwebes ng gabi. Ayon sa report, isang Vietnamese na kasama ng mga sospek ang nasawi at isang Chinese national ang nasugatan. Nakita ang dalawa sa isang sasakyan sa parking area sa isang hotel sa Parañaque City matapos na makipagbarilan umano ang mga sospek sa mga tauhan ng NBI Interpol at kinalaunan ay nagawang makatakas. Pagkaraan ng ilang minuto, natunton ng kanilang sakyan sa ikalawang palapag ng parking area ng naturang hotel. Wala nang buhay ang Vietnamese habang naisugod naman sa ospital ang kasama niyang Chinese. Bago ang nasabing insidente, dalawang Chinese naman ang naaresto sa isinagawang buy-bust operation sa pagbili ng baril sa isang Chinese restaurant sa Pasay City. Naaresto rin sa nasabing operasyon ng isang Mark Rodel Ocampo na umano'y leader ng grupo. Kumukuha umano ng mga baril ang grupo mula sa mga Filipino criminal group. 4 na baril ang nakuha ng mga otoridad sa isinagawang operasyon. Kabilang na nakuha ang baril ng isang NBI agent na nanakaw sa isang insidente ng basag kotse noong nakaraang buwan. Patuloy na tinutugis ang iba pang miyembro ng grupo. Naglabas naman ng pahayag ang hotel casino sa nangyaring insidente sa labas ng kanilang establishmento. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Tunguhin natin ang Davao. Ang Pangulong Duterte ay binisita ang isang malaking ospital doon, lalo ni mga batang may cancer, at nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Davao.
Gaya ng nakaraang mga taon, aasahan na magiging simple lamang ang pagdiriwang ng kanyang ika-77th birthday ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Lunes. 2 araw bago ang kaarawan ng Pangulo sa Marso 28, ginawa na nito ang kanyang nakagawian na mga aktibidad gaya na lamang ng pagbisita dito sa House of Hope o sa mga batang may cancer sa Southern Philippines Medical Center. Walang pagsidla ng tuwa ang mga bata matapos makatanggap ng regalo mula sa Pangulo na taon-taon rin ito na ginagawa. Samantala, labis naman ay kinatuwa ng Pangulo ang kanyang natanggap na regalo mula sa mga cancer patients kung saan inabot sa kanya ang isang teddy bear at ang kanyang larawan na naka-frame. Kasabay ng kanyang pagbisita sa PMC, dumalo rin si Pangulo Duterte sa inaugurasyon ng Cancer Diagnostic Institute Building and Cancer Treatment Facility Building sa Southern Philippines Medical Center. Samantala, nagpaabot gayon ng kanyang 2 birthday wishes ang anak nito na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio kung saan wish nito na magkaroon ng good health at happiness sa kanyang karawan ang kanyang ama. Yan siya yung ko ngayon. Fulfilled na ako sa lahat ng bagay. Wala na akong mahingi. Kung maghingi pa ako sa Diyos ng marami, umabot ka na dyan. Well, but it was all work. Ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Angie Beliones Chagas para sa Pambansang Radyo na Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala pa, si Iloilo City Mayor Jerry Treñas naman sinampahan ng patong-patong na kaso ng kanyang katunggali sa mayoral elections. May detalye pa ang Bombo Radio Iloilo. Nagsampa ng patong-patong na kaso laban kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mayoral candidate na katunggali nito sa May 2022 elections. Ang administrative complaints ay grave misconduct, conduct unbecoming of a public official at grave abuse of authority na inihain sa Office of the Ombudsman kasabay mismo ng unang araw ng campaign period para sa local candidates. Ang nag-file ng reklamo ay sina former Iloilo City Councilor Plaridel Nava at mayoral candidate Salvador June Capulot. Kabilang sa mga isyu laban sa alkalde ang pag-purchase ng motor vehicles para sa mga konsehal, pagbili ng napakaraming COVID-19 vaccines at 14 million pesos worth nito ang na-expire at pagpasa ng Supplemental Budget number 1 na wala umanong kaugnayan sa COVID-19 response. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na pamumulitika lang ang motibo sa likod ng naturang reklamo. Handa umano siyang harapin ng administrative complaints sa ombudsman man, sa korte o sa harap mismo ng publiko. Sinabi pa ng alkalde na walang alam sa local government o pamamahala ang katunggali nito. I am ready to answer all these allegations, whether it is in the ombudsman or in court or in the sphere of public opinion. No? When we engage in politics and using the agencies of the government, like the ombudsman, for purposes of our political aspirations, it is no longer nice. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! May follow po na tayo noon sa nakumpiska 11 billion pesos na laga ng shabu sa Quezon Province. May detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Yes, Bombo Elmar, alam mo ba ang sabi dyan ng Philippine National Police at maging ng National Bureau of Investigation, yan daw yung biggest drug haul or yung pinakamalaking huli sa Philippine history. Dito pa rin sa nasabat na shabu dyan sa Infanta Quezon at ipinag-utos na nga ng government prosecutors itong pagsasampa ng kaso sa korte sa 10 individual na naaresto ng PNP sa Infanta Quezon. May bitbit yan 11 million pesos na halaga ng shabu noong Marso 15. So mabilis-balis itong resolusyon na inilabas ng Department of Justice Prosecutor. Sa resolution nga na pirmado ni Prosecutor General Benedicto Malcontento ng Department of Justice, pinasasampanan nila ang mga respondent na sina Alvin Ibardo, J. Mart Gallardo, Reynante Alberto, Jenard Samson,
Jamelani Samson, Mark Brian Abonita, Marvin Gallardo, Dante Manoso, Eugene Roger Bandoma, itong si Kennedy Abonita ng mga kasong paglabag dito pa rin sa Section 5 ng Republic Act 9165 o itong Dangerous Drugs Act of 2002 dahil na rin sa pagbiyahe ng 1,680.56 na kilo ng methamphetamine hydrochloride or mas kilalang shabu. Matapos nga itong evaluation ng mga ebidensya, sinabi ng panel of prosecutors na balido itong pag-aresto sa mga suspect. Mayroon din umarang sapat na ebidensya para ipag-utos na litisin itong kaso ng mga respondent sa korte. Nakasaad din sa resolusyon na naharang itong 10 individual lulan ng kanilang mga sasakyan habang binabaybay ang kahabaan ng National Highway sa Infanta sa Quezon. Natagpuan din sa sasakyan ng ilang sako ng tea bags na naglalaman ng methamphetamine hydrochloride base na rin sa pagdetermina ng laboratory examination report. Naman sa the Prosecutor General ang ihahain doon sa Regional Trial Court ng Infanta sa Quezon. Kung maalala, ang naturang kontrabando ay nasabat na kung alas 4 ng madaling araw sa Barangay Kumon, Infanta, Quezon. Ang operasyon ay pinangunahan ng NBI Task Force Against Illegal Drugs, maging ng NBI Research and Analysis Division at Lucena District Office sa pamagitan niya ng koordinasyon sa PNP sa Infanta, Quezon at Philippine Drug Enforcement Agency doon naman sa Lucena. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Gerald, sa 11 na mga suspect, walang dyan, malaking pangalan Bombo Gerald, wala man lang silang kung silang nasa likod dito na big time na mga drug dealer, Bombo Gerald. Yes, itong mga na-aresto kasi yan lang yung inutusang magbiyahe, Bombo Elmar, gamit yung 3 van, kaya talagang walang malalaking pangalan dyan dahil sila lamang yung nag-transport ng mga kontrabando, Bombo Elmar, na nasa 11 billion. Yan na raw yung pinakamalaki talaga na kontrabando na nasabata ng ating mga otoridad sa Philippine history. So yan na yung pinakamalaki, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa update na yan, si Bombo Gerald Olip. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Buhos ang pagdadalamhati at pakikiramay ng mga tagahanga sa pagkamatay ng sikat na American singer-songwriter na si Keith Martin. Isa ang Filipina R&B singer-songwriter na si Kyla sa mga hindi makapaniwala sa pagkawala ng sikat na 56 anyos na composer ng hit song na Because of You, na isa rin sa mga kantang ni-revive ng kanyang album noong taong 2004. Sa kanyang tweet ay nagpasalamat si Kyla dahil naging inspirasyon daw niya ang yumaong singer para sa kaniyang pangarap. Mag-isa na lamang ang singer sa kanyang bahay matapos itong hiwalayan ng Pinay na kanyang kasintahan noong taong 2021. Natagpo ang patay sa kanyang tinitirhang condo unit sa Quezon City ang American singer. Kinumpirma ito ng kanyang kaibigan na singer-actress na si Sherry Bautista. Sinasabing napagalaman lamang ang insidente nang magreklamo ang mga kalapit na condominium ng singer dahil sa hindi kaaya-ayang amoy mula doon. Tinawag nila ang security guard at nang buksan nga ang unit ng singer ay doon na lumantad ang bangkay nito. Sa ngayon ay hindi pa rin nalalaman ng mga otoridad ang dahilan ng kanyang pagkasawi. Samantala naman, ang biggest year sa global music industry na itala sa nagdaang taon ayon yan sa IFPI. Alamin yan sa Chika ng Star FM Baguio. Biggest year para sa global music industry on record ang taong 2021. Yan ay ayon sa inilabas na 2022 report ng International Federation of the Phonographic Industry o IFPI. Lumago nga ang global recorded music market sa 18.5% na sa kabuuan ay mayroong $25.9 billion na total revenue. Samantala, ang Asia ay nakapagtala ng significant share sa global physical revenue sa music industry na may 49.6%
contribution. Sa top 10 leading global recording artists sa buong mundo na base sa music consumption across all formats, nanguna ang Grammy-nominated South Korean group na BTS na matatandaang naglabas ng 3 Billboard Hot 100 number 1 hits na Butter, Permission to Dance at My Universe noong 2021. Nasa number 2 ang American superstar na si Taylor Swift na naglabas ng mga re-recordings ng kanyang albums na Red at Fearless. Kabilang rin sa top 10 sina Adele, Drake, Ed Sheeran, The Weeknd, Billie Eilish, ang South Korean group na 17, Justin Bieber at ang Filipino-American singer na si Olivia Rodrigo. Si Rodrigo nga ay naglabas ng mga top-selling songs noong 2021, partikular na ang Driver's License na ngayon ay nominado rin bilang Song of the Year at Record of the Year sa 64th Grammy Awards. Ang IFP ay nga ang tinaguriang voice of the recording industry sa buong mundo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Mahina pa rin ang piso kontra dolyar. Yan naman ay sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Katumbas yan sa 52 pesos and 36 centavos Singaporean dollar, 38 pesos and 58 centavos Hong Kong dollar, 6 pesos and 69 centavos ang euro, 57 pesos and 60 centavos Saudi Riyal, 13 pesos and 96 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, samahan niyo po ang Bombo Radio Philippines sa ating panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalit at live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagpapangalagad isang bombohanay big time adlaw sang Sabado pet sa 26 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Sabado sa katatlong bulan sa mga year 2022. Daw ginaalas sa mga inadlaw no. Dugay-dugay bugto na naman ang orango sang bulan sang Marso. Ato na pag-welcome sa aton nga mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sa Bacolod, na probinsya sa Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa nga mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang paratuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga mangin kaupod ang inyualagad si Bombo Erdin Bayonita. Huwag na kita asala sa Nueva Imedia ang atak na sa buong aga. Sa dalong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawas nga pong sila sa buong man, mga balita sa batag sa Nginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man mga tubiko kag sa buong man mga resource person sa mga nakaupod daton sa buong aga diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal. Mansiga pakita kahapon sa nga creativity ang mga lokal nga mga kandidato kadungan na sa nga pagasugod sa campaign period para sa locally elected officials. Kaya malapit 18,000 ka mga local positions or mga kandidato ang nagpakita sa ila ang mga caravana kahapon kadungan na sining pagasugod sa nga 45-day campaign period. So far, wala man na sa mga insidente nga na-record ang aton nga mga otoridad, may kang tanan na sa campaign period. Ang PRO6 sa Banwa pabor sining pagatukod sa nga task force nga magatutok batok sa vote buying kasunod man sa nga pahayag sa nga Commission on Elections. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Kay dapat sining vote buying nga niyo mga kandidato kay nagapamakala mo ganang pangdakpon. Bata ano man gid bala ang mga layi o kuno mga pagsulundan nga mo ni ang naga-cover sining vote buying. Samtang 6.4 million pesos nga balor sa nga shabu nga nakompiskar sa bilog nga Western Visayas ang ginasunog na sa nga pidaya kasunod sa nga mando sa nga korte. I-check na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa iban pang mga balita lokal, kami diri sa Bombo Radio Philippines nagapanawagan sa tanan nga mga pumuluyo, mga negosyo, ka mga establishmento. Makigbahin na kita sa Earth Hour karon sa gabi, halin na lang sa 8:30 to 9 sa imedya sa nga gabi. Isa ini ka oras nga pagapatay sa mga non-essential nga mga electrical lights para nga ma-share manaton ang aton siniyang bahin para nga masalbar ang aton nga planeta. Mayayara sa nga special feature may kang tanan na diri ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre, Governor Bong Lacson nagapanawagan sa mga negrense nga magaupod sa Earth Hour karon na sa gabi. Kabaya pang inisya ang suportahan sa tanan nga mga kandidato. Kung na kaysa rin kagabihan na kamuri-kurida kag kung ano-ano pa nga mga pagtelefon karon na sa gabi upda nato na gining 1 hour kapag pataya sa mga non-essential lights. Sa mga balita national, may 845 ka mga kandidato nga nagapadalagan sa May 9 elections. Sigurado na nga daog nga kay post. Wala man sila kontra. Samtang pila ni Adri Banwa ang palasyo sa Malacanang nagapanumdum sa mga kandidato kagasuman sa mga botante nga ang vote buying ang punishable sang layi. President Rodrigo Duterte nagapanindugan na Banwa nga na-fulfill niya ang tanan nga mga major campaign promises anta sa pa ang pagatakopa sa iyang termino.
Numero sa mga Pilipino nga nagutuman sa naglikad sa ning tuig 2021 ang labi pang nagasaka base dali sa pinakaulihing resulta sa survey. Maayo ini nga balita, banwa magabukas na ang Pilipinas sa tanan nga mga fully vaccinated foreigners sa bulan sang Abril. Sa balita international, ang United Nations sa nagakangawa nga dinusa na ka mga opisyal sa Ukraine kag mga journalista dito ang ginadetain kon forcibly nga nag-disappear kasunod sa sining Russian invasion. US President Joe Biden na banwa nagabisita sa Maya Poland kag dito ginpahayag sini nga ginabanta 300 ka mga pumuloyo ang nagkalamatay sa pag-atake sang Russian forces sa isa ka theater sa Mariupol. Sa Senegal Summit sa North Atlantic Treaty Organization nagakasugot diri ang magakalyansa nga mga pungsod nga magahimo sila sa nga nagakaigo nga tikang kung magagamit na sa chemical weapons sa Russian President Vladimir Putin. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 11 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ang mga ahensya sa gobyerno banwa nagapanawagan nga magaupo de kita diri sa Maya Earth Hour karon sa gabi. Halin na sa 8:30 to balas 9:30 sa gabi. Isa ka oras nga pagpatayo kon pag-switch off, pag-turn off sa mga non-essential lights para nga mapakita naton ang solidarity sining pag-celebrar sa Earth Hour. Ang Earth Hour ini siya ang isa ka global movement banwa nga nagasugod pila na katuig ang nakaligad kag ini isa ka global grassroots movement nga nag-unite sa aton nga mga pumuluyo to take action sa mga environmental issues kag proteksyonan ang aton nga planeta. Because aton gid sini obligasyon na banwa kung ano man ang mga nagakatabo nga epekto sa climate change. Subong nga alas 8:30 pa lang sa aga o kaysa gani alas 8 pa lang. So nga biti ng init. Nagatagiti na ang init banwa and kung na maglabay ang ini mga bagyo doon din naton maintindihan ang ila sining kabaskog sa pag-engage sa massive mainstream community. Ang Earth Hour ang ginasuguran sa isa ka lights out event sa Sydney, Australia sa tuig 2007. Halin sadto ini ang nagdako na kanang engage sa isang millions sa mga supporters sa masobra 185 ka mga countries and territories sa bilog na kalibutan, naghahatag sa inspirasyon sa mga individual kag mga organizations worldwide to take action para nga maamligan na to ng aton sa nga dunang manggad kag ang aton sa nga palibot banwa kag nagadrive sa major legislative changes paagi sa pag-inganyo sa kadamaan na banwa na kung pwede pa man lang kung maglapaw gani sa oras nga pag-switch off sa mga non-essential lights sa Marsmayo gid. Kag nagdako ang ining movement. Ang 1-hour lights out event ang nagapabilin kag nagapadayon bilang simbolo sang broader commitment toward nature kag sang aton nga planeta. Imagine na ninyo, bulan na sang Marso pa lang, amo na ning kainit na nabatyagan na to na diri sa may Pilipinas. Sa nasiling kunan na record ng Marso 17 sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang highest heat index so far diri sa aton sa Pilipinas nga nagdangat sa 53 degrees Celsius o kumpara sa buong tuig 2022 nga na-record sa may Dagupan, Pangasinan sa Marso 17. Bali masobra na isa ka semana ang nakaligad at isway kita nga mga pumuluyo ang gina-question na gid ang mas preparahan pa gid naton ang pag init na pagid sang kalibutan. So kung pwede pa lang mas stay kita nga hydrated banwa kung makaido magkataganid dira lapaw 2 ka litro sa nga tubig mas mayo gid.
in connection sa aton suning pag-obserbar, pag-celebrar sang Earth Hour karon sa gabi, alas 8:30 to alas 9:30 sang gabi, yari ang special feature na ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga adlaw, espesyal nga adlaw nga gintalana bilang pagpakita kapag hatag sang pagpalangga sa aton kalibutan kaginbugay sang Dios sa aton. Agud aton estaran bilang aton pulian ang planetang Earth. Karon humalin las 8:30 tubtob las 9:30 ang takna sa gabi. Aton hatagan sang kaygaynan nga papahuwayon ang aton kalibutan. Pinaagi sa pagpatay, dululungan sang aton nga mga suga. Pag-turn off sa mga non-essential electric lights sa sulod sa isa ka oras bilang simbolo sa aton pag-amlig sa aton palibot. Subong adlaw, Earth Hour. Apisar sang pandemya, dayon sa gihapon ang obserbasyon. Earth Hour will unite individuals, businesses, and leaders from all over the world to shine a spotlight on the health of the planet, raising awareness on the importance of nature, and inspiring action for a brighter future for nature and people. Ang Earth Hour, isa ini kapang kalibutanon nga hilikoton nga gintukod sa Worldwide Fund for Nature ukon ang WWF, isa ka international non-governmental organization ukon NGO nga gintukod sa tong 1961. Agud bululigan ang pag-preserve sang wilderness, mga kagulangan kag kalasangan, kag agud nga mapanubo ang human impact sa aton environment ukon sa aton palibot. Earth Hour is an annual observation as a symbol of commitment to the planet. Base sa managtas, ang ini nga lights off event nagsugod sa syudad sa Sydney sa pungsod, Australia. Sa tong tuig 2007, sabo nga una nga Earth Hour, mas sobra 2.2 milyones ka mga individual, 2,000 ka mga businesses ang nagpakigbahin sa pagpatay sa ilang mga suga sa sulod sa isa ka oras. Sumugod sadto, naglapnag ang inihilikuton kay naglabot sa masobra 7,000 ka mga kasyudaran kag kabanuhanan sa 187 ka mga kapungsuran kag teritoryo sa bugos sa kalibutan. Earth Hour raises awareness for energy consumption and effects on the environment. Ways to get there if you care enough for the living. Ang Earth Hour, isa ini ka initiative agud mahaylo ang mga individuals, mga negosyante, ka mga gobyerno sa bugos sa kalibutan nga magbululigay sa pag-amblig sa aton Mother Nature to take accountability for their ecological footprint and engage in dialogue and resource exchange that provides real solutions to our environmental challenges. Base sa record kag statistics, sa sulod na sa malawig nga tinuig nga pagpaligayon sa Earth Hour, pinaagi sa dululungan nga pagpatay sang suga. Sa sulod sa isa ka oras, natigayon nga nagnubo ang electricity consumption sa bugos nga kalibutan. Halos tanan nga mga kapungsuran kag teritoryo sa bugos sa kalibutan ang nagapakigbahin sa Earth Hour. 195 ka mga pungsod kalikip na kita diri sa Pilipinas ang nagapakigbahin tuig-tuig sa Earth Hour sa pagpanguna sa Worldwide Fund for Nature ukon WWF Philippines. Ginaimbitar ang pumulyong Pilipinhon to take climate action and speak up for nature. Here we sit, we're in the dark, Why you ask, would we do that, We've got big news, we're taking part, in Earth Hour, all over the world. Subong
Nga tuig 2022, ang tema sang Earth Hour nagasiling Shape Our Future. This theme resonates with the message in the power of one that our individual actions, however small, can make a big difference. Sunod pagani sa mensahe sa Secretary General sa United Nations nga si Antonio Manuel D. Oliveira Guterres para sa Earth Hour nga subong na ang panahon nga maging bold and ambitious sa pag-safeguard ng aton planetang Earth nga mag-ululupod kita sa pagbinuligay agon nga maging masanag kag mas mainuswagon ang aton palabuton ukon buwas damlag. In these make or break years, let your actions and voices send a clear message to leaders everywhere. Now is the time to be bold and ambitious. We all must do our part to safeguard our planet. Together, we can build a brighter and more prosperous future. It's Earth Hour. It should be more than that. It's Earth Hour. So no excuses, cause they'll just fall flat. Please do your part. Turn out your lights for at least an hour at 8:30 tonight. What a difference we can make. Ang climate change nga hindi naging mahimo nga mapabulag-bulagan na lamang naton, for climate change is real and it is affecting us in one way or another. Gani, panahon na nga mag-isa kag batuan naton ang malain nga madulot sang climate change. Sana siling na nga pisar sang COVID-19 pandemic dayon sa gihapon ang hilikoton. Bangod sa ginapatuman nga safety regulations sa pila ka partes ng kalibutan bangod sang coronavirus, halos tanan nga mga pungsod ang magasilibrar kag mag-obserbar sang Earth Hour online, mobilizing millions of people from across the globe to speak up for nature. We are together in this. Together is strong. And never alone. Together we can transform more lives and positively impact more communities amid the crisis. We are together. Only in the darkness. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Madamong salamat kaya Bombo Jazz del Sur sa Madrigal. Sining special feature may ang tanan sa aton sa nga selebrasyon o kon pag-obserbar karon sa gabi sang Earth Hour. Parang at least bisan na paano bisan isa lang ini ka oras sa banwa hindi lamang nga makatipid kita sa aton konsumo bala sa may kuryente. Ini ang pagpabatyag ba nato na sa pagpalangka sa planeta nga Earth kaya siling nga tanagan niway kita sa iba nga puy-an kundi ang planeta nga Earth gid lamang. May pila ka mga explorations para nga matumod kon mabuhi ang tawo sa may Mars pero tiway pa inaya sa nga tupa. Kay bisa na pagani ko mayaraman sang technology nga makapadala sang tawo sa planet nga Mars ina ang one-way ticket lang. Yara sa piyakalinya ang gobernador sa probinsya si Governor Bong Lacson. Governor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga, sir. Bombo Erlin, mayong aga kag sa mga tagpalamati sa imo programa, mayong aga sinitanan. So buong medyo sako gini para sa campaign period pero may obligasyon kita sa aton na planet Earth. Karon sa gabi ang Earth Hour, Governor, ang Kapitolyo, may mga activities sa kita in line na dre? Yes, we are part of the millions of people all over the world, no? Celebrate sining what we call Earth Hour, no? Isa ka oras ni siya, and diri sa Pilipinas, and diri sa next karon sa gabi dira sa Kapitolyo, we will join this movement, no? From 8:30 to 9:30 in the evening. Napundiin, ipatyo naton ang mga non-essential lights naton
This is very symbolic, but this is also a reminder, no, that there is a planet Earth that we have to save. Aha. Siguro dira sa Laguna area, pwede gid sir, no? Kag sa may palibot bansang capital, pwede ma-switch off ang mga suga. Yes, that's the idea. We have been doing this already for a couple of years already. And we are continuously supporting this Earth Hour movement. Anong panawagan nimo sir sa mga Negrense kay hindi lamang ini makapabatyag kita sa pagpalangga naton sa Earth, but somehow ti makatipid agad kita sa gamit naton sa kuryente, Governor? Yes, we joined the global movement, no, that symbolizes our commitment to protect and save the environment, no. So we are joining and encouraging all Negrense individuals, households, communities to do the same, no. And how do you do that? We encourage you to turn off your lights, your television set, electric fans or air conditioners, and most especially for the millennials, please turn off your computers, no. Ipatay lang anay. Just to renew our commitment, no, to address the pressing concerns of the environment. No? So this is a very small sacrifice, 1 hour lang. But of course, after today, do everything possible, no, to really with in mind to save our planet Earth, no. So hindi lang ni for today, every day do some sacrifice, no. It's only to save our planet Earth. Nagligada sir nga mga tinuig ang San Carlos City do nag-vie to siya, no, sa may pinakamadamo abi nga mga nag-turn off sang lights. So far this year, may mga LGUs pa sa province nga nagplano regarding diri. Yes, well, as I said, no, this is a yearly event. And so we're hoping to have more LGUs participating in spite of the campaign period. Kung tani matagaan man nila ang panahon, no, ang pag-celebrar sang Earth Hour. Ang nilagdirigo mapatay naman yung mga street lights natin kay delikado para sa mga biyahero. Anyway, ini siguro taiban para sa mga pamilya bala. Kay sometimes bala yara na kamusi sa kasala pero puro lang cellphone na ginatubang. So masindihan ay kandila. At least magulo istorya siguro, sir. Yes, no. Of course, as I said, may time mo lang ni ka-oras. Ang mga non-essential lang gid kung pwede patay lang. But of course, you also have to be worried of security, no. So, kandila lang kamo, definitely dapat matapa kamo, no, especially kung ipatay niyo sugat at manggamit kamo kandila, dapat alisto kamo, awake kamo, no, hindi nyo napabayaan. So kabay pa nga ini siyang suportahan na gid sa mga Negrense. Anyway, time maniguro para sa mga voters nga at least bisan paano mas scrutinize naton mga candidates, sir, ay subong campaign period kung ano gid ang ila pag suporta abi sa aton environment. Well, of course, no, there are voters who have issues, no, may mga advocacy, and many of them are really advocating for a clean environment, no. So siguro ano man this will be one of their basis to choose their candidate kung sinong ilabotohon. And so yes, it is I think it is wise, no, for our especially incumbent officials, no, to be joining us in this Earth Hour. Well, siguro kung may mga rally karon sa gabi, di naman gid siguro, sir, siling nga magabihan gid, no? Yes, kung kani mga sakripisyohan man nila, no, especially ning symbolic pala na 1 hour. So kung pwede, hindi lang anay kung may rally ka mo, hindi lang anay today. That is one way also of joining this 1 hour, no, of closing our or not using power. Okay.
with this Governor Bong Lacson, sir. Thank you so much for joining us subong nga aga. Madamong na salamat, Bombo Ernie. Madamang salamat kaya Negros Occidental Governor Bong Lacson nagpanawagan sa mga Negranseng upda nato ng ining Earth Hour karon sa gabi. Alin na sa 8:30 tubtubala sa 9:30 sa nga gabi. Kita diri sa Bombo Radio Bacolod and sa mga station sa Bombo Radio Philippines ang ato ng mga non-essential lights ang iga-switch off man karon sa gabi. Siyempre mag-launch lang diri sa announcers booth nato nga karon ninyo makita ang anchor. Parang makaupo na kita sining global movement ang masalbar natin at least bisan na paano ang aton planeta ang Earth kung na pwede pa man lang sa mga mayayara sang katuan or mga pribado ang mga salakyan magpauli sang temprano. Parang at least why na sang amo ginibala nga mga nagasigigang mga non-essential lights. Ang Department of Energy through Energy Secretary Alfonso Cusi ang nagpalabot man isang mensahe nga gina-encourage sa Energy Department ang tanan nga mga Pilipino nga magpartisipar sa subong Earth Hour. In just 60 minutes, we would already be able to make significant contributions sa energy efficiency of the Philippines and the conservation efforts. Kaisang tuig 2021, ang DOE ang nagpahayag nga nagnubo sang masobra sa 23 megawatts. Nagnubo sang masobra sa 23 megawatts of electricity ang nagnubo sang ginpatay sang tanan nga mga Pilipino ang non-essential lights sa sulod sang balay. Upod man diri ang mga commercial establishments giban pang mga entities kadungan na sang Earth Hour alas 8:30 sang aga sang gabi hasta alas 9:30 sang gabi. And ang biggest demand cut ang na-register sang Visayas Grid nga nagdangat sa 53.34 megawatts. Ginsundan sang Luzon nga mayara sang 10.6 megawatts demand drop. And then ang Mindanao nga mayara sang usage decline nga 9.07 megawatts. Kaya sinulondo naman kaya mga taga Visayas sa area no. Sa wakabay pang i-maintain nato ng ining record kay ti para maninin siya sa aton tanan. Gina-intensify sang gobyerno ang plea sa mga Filipino consumers to make a conscious choice sa pagpili sang energy efficient lifestyle. Especially since the country primarily Luzon Grid ang nagapadayon nga timayara sang naganipis na nga power supply predicaments. At least bisan na paano makabulo ban karon na gamay ang mga tagsa ka mga pamilya kung na pwede man lang gani pahigad dato ng cellphone. Basta may inistorya lang dala mga inasuwang o kung mga nano baladara. Ay kung na kaysa ululupod na kamo sa lamesa, ululupod na kamo sa salas, pero kapuro lang kamo nagadinuko, no? Na-notice nyo ba na kung isa sa bilog ka pamilya, bala, hindi na makaistoryanay. Kung na kaysa, bisan ang family member mo, atong sa iyang kwarto to, o kung na sa di naman siya nga parte sa nga bala, i-chat mo pa kag inform nga makaon na ta. No? Kung na kaysa, nawili na lang kita bala. O kung kaysa, inang way na nagay na istoryana yung pamilya, kaya puro na lang gadgets sa dara kag cellphone. So at least bisan nakaroon na sa gabi kung naradara sa ugsaran o kung sa salas man na makaululupo daga mga pamilya. Kag makaulo istorya kay kung na kaysa inang magakaon gani ala isaya sa lamisa. Ang isaya ara sa may tubang sa TV, isaya ara sa sofa yan naga-untayan, nagakaon. Kung isa malipatan na naton ang Filipino culture bala, natin dapat dululungan kay magkaon, away dapat sa maulihi, inang parang ti makaligana ka man dira sa tagsa-tagsa. Kaya kung na kaysa kaduloy lang ang ulihi, no? Ano siya sang bilhin ng sudan. Tapos ni at least bisa na paano makatipid man kita sa ato ng konsumo sa kuryente karon sa gabi kadungan na sining Earth Hour.
Ang dalago nga mga malls nagbasalig naman na sila nga timagaupo da sa Earth Hour alas 8 karon alas 8:30 sa 9:30 PM pagid diri sa pag-switch off sa mga non-essential lights. So sa mga shoppers, although nga ti weekend subong, iba na dira mga balaklon na bala, amo na ni ang ginahingalitan nila nga tiyempo. But kung makashop kita, let's say, past 5 p.m. to 8 p.m., mas mayo gid para nga pag-abot alas 8:30, ay di na gid amo na kadamo mga tao sa mga mall, sa mga establishmento, kag ma-turn off na dira ang mga non-essential lights. Ang Worldwide Fund for Nature Philippines Shape Our Future, the Countdown to Earth Hour 2022 Virtual Roundtable Discussion ang matabo alas 7:30 karon sa gabi, tubtob alas 8:30 sa gabi. Ini ang magatalakay sa mga environmental issues nga ang masunod naton nga mga set of leaders sa Pilipinas amo ni dapat ang pagatutukan na nila. Kaya dugay-dugay kita lang nagasuffer abay sang mahimo man sang tawo or ginahimo sang tawo sa aton planeta. Okay, panaya subong ya sa aton kay at least makapangabuhi kita diri sang maayo matbase sa masunod nga mga inadlaw ti guba na gid ang aton nga earth. Ini ang gidalauman man kag gina-expect nga mangin paagi para sa mga botante. Mas scrutinize naton sa gusto mga kandidato nga nagapadalagan sa mga local positions pasaka na sa mga national positions kag makilala ginaton ano ya ang ilang panindugan sa mga issues kag ang ining problema nga ginatubang sang ato ng kalibutan na subong nga daan because sining climate change nga epekto sa global warming. Hindi na naton sini maintindihan kung kaysa perte naka madlos sa sang mga hangin. Perte man kakusog ang ulan kumayara sang bagyo kagakwan na kaysa matingala kablang do summer season o dry season man subong ang mayara sang bagyo. Banda sila nga doon nagabuang na bala nga ito na yung panahon. Nagakwan na mo na hindi na maintindihan na kung ano ang lakata sang panahon. Bango din banwa sa climate change. So, ulo po na kita karon sa gabi sa Liwat Earth Hour, 8:30 to 9:30 p.m. Kung na pwede pa man lang gani nga pag 9:30, inang di na naton ma-switch on ni bala liwat ang ining mga suga. Mas mayo gid kaya tikon sa bagay tulog na gyud din siya mo. Tikon ini gid dara mapatay ang mga aircon or kon electric fan dara at least ang mga non-essential lights tiamo na ang pasigahon na ta. Kung na nagadalam guwanon ganan dara pagka 9:30 mas mayo gid gani at least mas longer bala or longer ang ining patay na to na sa mga non-essential lights. Although nga ting iban na dara doon iban man katulog no kun wais ang suga bala kaya dumalumo sa kun tama gid kadulom. Pero at least wisa na paano ma-switch off natin wisa isa lang ka oras sa dere. Kani kita makalantaw sang television makamuni-muni kita sa muning mga inoras. 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report na Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 49 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bombohanay big time. Amo ginisubong ang isa sa mga mainit-init agad. Siyempre nagasugod na ang campaign period para sa tanan na ning mga kandidato kay kahapon na Marso 25 ang ining pag-rekorida na pag-caravan, patigayon na sang rally sa mga kandidato nga nagapadalaga na sa local possession. Pero siyempre amo na gani ang kapida sa ngaton nga eleksyon diri sa Pilipinas ang ining mga nagatuhaw nga alegasyon nga mayara sang vote buying o kon pagbakal sang boto sa mga botante halin sa 50 pesos pa saka. Kung ako yung botante tagkan lang ko yung sang 50, ibalik ko na lang na mo. No? Ibalik na lang. Isa lang ka kilo nga bugas ang imo yung dignidad. Pero ini ang tutukan gid dapat sang Comelec Banwa ang ining mga nagapabakal gid balaya sang boto. Kati syempre kung ikaw abay daraya pumuloyo, ikaw dara individual, ikaw citizen, ikaw botante, nga tagan nga sang kwarta ti alangan mabalibad ka pa sina. Kung medyo pulo pigado yang daan kag ginakulo-kulabos sa budget, at iyade pa nini sa mga kotoran naton so nga mga makabaton kaya at least bisan paano may bakal ka dira sudan ako na inang daple. Kilala niyo daple? Sudan na siya. Di gani bogas bala magpauli sa balay. Karon ang Commission on Elections magalunsyar sang team nga lakipan sa mga nagkalain-lain nga mga hensya sang gobyerno parang mabatuan ang ining vote buying nga nagakatabo bisan pa man ganiya sa mga rally mo sa kampo ganiya ni anay Senador Bongbong Marcos wala nakuha sang video nga yagit to yung mga supporters mga ginasaliga na blaga pa nagtag rasulod sa lakyan taga 50 lang niya galing taga 50 lang niya masugot kaya yung amo na ang imo yang ihatag sa imo sa mga botante. Kung ako yung botante bisan na pila pa na ihatag mo ya kung dita kaya kung sunadahan yan, higit ko yung magboto sa imo. Ang Comelec nagpahayag ang Interagency Task Force kontra Bigay ang iga-constitute sa masunod nga semana suno sa kumpirmasyon ni Comelec Commissioner George Garcia Task Force kontra Bigay.
Lain na ni galing ang pangalan na sa COMELEC subong o tani ini kwani ang ginbutang nila diri task force kontra ano ganing pagbakal sa boto. Ano ganing bakal mo kimi sa Tagalog bili. Bili gali. Task force kontra bili boto. Abo na dapat kay kini kontra bigay tinagatag lang na siya karon ninaway niya siya nagabakal. Diba? Bigay. Ginhatag mo lang sa iya. Ining task force, lakipan sang COMELEC, Department of Justice, Department of the Interior and Local Government, Presidential Anti-Corruption Commission, the National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, kag ang Philippine Information Agency. Ining task force will act on both motu proprio and formal complaints involving vote buying. O galing, kahit sa kinaandan, tiwan na sa may nagareklamo kung mayroon sang vote buying. Kaya nga, sino man lang beya daraya pililion lang guro yung mga kandidato, magluwas na kung why ka na kontra. Or why siya sang kontra. Alagaan mga tag ka pa. Iba na dara, mas kinapulupit sila dara, mga baso na blabo na mga napangatag nila, pinggan, balde. Siyempre, pasalamatan man na sang butante. Amo na nga dapat, ang lagson gidya sang COMELEC, ining mga nagapanghatag gidya sang kwarta. Sila ang dapat i-crack down sang COMELEC. Inayang jutay lang na yung imuyang nga dalakpo na dara. Kaya nga, ay hindi mo man to basol, hindi mo man na siya masiling biya nga ma-hold sila criminally liable ining mga nagabaton kay nga why ka man niya nangayo. Dibla? Sa mga butante dira nga nangayo ka mo Dibla wala? Sila man na yang voluntaryo yang nga naghatag. Di dapat atong tultulon gidya kag among gitong arestohon nga bang dakpon diri kumayara giban sang liabilidad sila sa aton nga layi ato gidya mga nagapangbakal. Nagapanghatag sang kwarta. Galing subong kuno way na kuno ginahatag. Kabati man kamon sina way na kuno ginahatag giniyang in cold cash. Gina GCash na. Fund transfer. Amo na mga kuan gani account mo, gani may GCash ka. Kaya dira na lang ginapaagi ang ining bayad nila sa imong nga boto. Di ko makabaton kadira kinyantos, syempre pila pa na yung kakilo yung bugas mo, yadi pa. Hindi ba nato mabaso lang ato sa mga koturan kung sila magabaton? Because in the first place, why ka man niya nangayo? Voluntaryo niya man niya nga ginhatag. Yadi pa man sa imo yung kinanglandon sa sulod sang balay. And the more, the better, Di siyempre kung ikaw, bidra ka natagan, to refuse is an insult ko, no? Kag siyempre tayo medyo kulo-kulabos kita dira, medyo kabos kita dira. Kundi ara na gid, ginatandya ka na gid sa imo, hindi mo papagbatonon. Kaya kung ano tayo insulto, inaya mo. Kung balibaran mo ang ginahatag sa imo, kung ang ginatanyag sa imo, diba si maglain pa na karoon ang buot niya? Diba? So, ang dapat i-crackdown yun sa nga to ng gobyerno, atong mga nagapanghatag. Siyempre, ang kandidato, hindi man ganang siya na manghatag mo. May mga tinawo man na siya nga, nagaprepara sang sobre. May unod na din ang tagapila. Kung kaysa 100 ang hatag nila, pero ipaagin na nila 5 ka 20. 5 ka 20, kung abi, parang medyo damo-damo man. So, subong, kung di nagsugod na ni ang 20 pesos bilang coin ng Cecilio. Nung mo na gure panghatag, si mo medyo mabulubog at no? Anong pahayag na rin sa Police Regional Office 6, Bamo Franz Andre Bargos, sa report. Come in. Bumberlin sa ato nga pag-abot gid mismo sa Marso 25, no? Which is nga mo na ni subong Bumberlin ang pagsugod gid sa local campaigns diri sa aton. Especially diri sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental, Bumberlin. Ito sa na-record sa mga kapulisan subong nangin matawhay kag okay gid Bumberlin, no? So para sa ila, pasalamat sila kay wala sa mga untoward incidents Bumberlin nga nagluntad
during the times ang local campaign. But ang ginabantayan diri subong ang ginakangawaan pagid Bomberlin ang nasiling nga vote buying, no? So because nga ang COMELEC do may ipatukuron nga task force, no, nga magabantay man Bomberlin para sa mga nagapatigayon sa vote buying. So may payag man diri sa ato ng PRO6 and related to this concern and issue subong Bomberlin diri nga nakatabo every time sa election. Siyempre Bomberlin do sa aton pabala basta magabot gani ang election days. Do norm na sa aton ang vote buying bala, no. It's a part na kuno sang culture diri sa aton sa Pilipinas ang pagbakal sang boto. Pero nga muna bi Bomberlin nga mga buluaton, siyempre may gini Bomberlin mangin liable ka gini sa lagi, no, kung ikaw bi ang maaktuhan o kung madakpan nga nagabakal sang natawag ni nga boto o kung nagabato mata Bomberlin sang kwarta nga nagikan dabi sa mga politiko. But nagsiling mismo, no, ang PRO6. For example, ikaw bi isa ka concerned citizen man Bomberlin and then pag-abot bis adlaw sang election day, for example sa May 9, kung may makita nga Bomberlin nga nagapanagtaganay, no, tiambalbla nila warrantless arrest o kung citizen arrest Bomberlin bilang ikaw isa ka botante o kung pumuluyo man ng sa isa ka lugar na makitaan mo dabi nga para sa imo panagupnop mo ginabakal bing boto kung may panagtaganay para makuha ang boto sa mga pumuluyo paagi sa paghatag sa kwarta. So pwede mo na kung yung mareklamo, pwede mo na Bomberlin ipadangat sa otoridad nga ikaw mismo ang naka-witness sa nasiling ni nga vote buying. But galing ka din sa Prongyutan, na siya karon na Bombo France. Dapat na mga otoridad gidya nato nang magtuto kasi na kay budlay na ya karon na warrantless arrest kada ya karon nya kaginigani manugid ka to. Prongyutan kada nila ya karon nya maubos buhok mo sina. Amo na lang punto Bomberlin, no. Kaya mismo ang payag lang gid man sang PRO6 ang sabahin nila is not all the time Bomberlin makitaan kay subong hindi kabalo na sila, no. Nakitaan na sa pila ka mga politicians paano ini pangitaan sang maayo nga pamaagi para hindi matumod kung vote buying ina, no. So subong take advantage gid Bomberlin ang advancement sa atong nga technology paagi sa mga e-cash or sa mga online bankings. So nangin mas mahapos ina kag hindi ni siya Bomberlin masiling balang nga mamalisyahan, no. Because nga cashless transaction or cashless grabe nga mga pag-approach in terms nga imo boto baklon ko, no. So amo nang budlay subong Bomberlin kay isa pa daan nga pag remind man ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagpababa sa PRO6 Bomberlin. Once kami makita gani kuno nga may envelope nga puti nga ginduhol sa isabi ka individual, hindi mo man na matumod kung pagbakal gid man sang boto o kung base bayad sa utang o kung sa ano pagid Bomberlin nga mga transaksyon. Amo na no, para sa ila hindi man sila Bomberlin dahil mag-conclude nga ang inabi vote buying na, no, nga mga tikang nga makita nila. Dapat sang COMELEC Bombo France, dapat mayroon sang implementing rules and regulations nga basta ang kandidato o kung may rahatagay sang kwarta sa rally, tiyempo eleksyon, automatic vote buying ina. Karon tinamo naman sila mga rason, tiniya ginatag ko balang ni kay nangayon ni plete, nangayon ni para sa bunyag, para sa lubong, para sa kasal niya, para sa kuno ano, tinamo na yang mga alibay Bombo France. Correct. Amogid Bomberlin para sa ilaya hindi ba sila kuno Bomberlin makatumod bala dayon. Kung vote buying na tigaling nga syempre kada isa Bomberlin nangin maalam na lala dang katuig yang nagapatigayon sang eleksyon nga hindi kinaya madula ang pagbakal sang boto. So ting isa na Bomberlin may mga kanya-kanya na naina nga mga estilo kag strategiya kung paano na nila ipalusot kung paano na bipatigayonon ang natawag ni nga pagbakal sang boto, no. Ting mismong kapulisan niya ang siling may envelope pa na ano kagalending. Amo na Bomberlin na makalamutan bala. Siyempre bilang ikaw bing liable man kag ikaw. Hindi may upod nga sample balot bala Bombo France. Anong boto ang balon? Oo. Yes, mo na Bomberlin, it's very no, it's very common nowadays. Especially sa pagsulod sang campaign period na. Campaign pagid subong laking ara nakita sa local campaign na bala Bomberlin sugod ang pagpangampanya sa lokal diri sa aton. So mo na no, do mangin gini Bomberlin mangin masako gid ni. No, amo ni nga mga tion especially sa ginasiling nga mga pagbakal sang boto. Pero may panumdom lang gid
ang kapulisan nga syempre Bomborlin liable ginaya, no? Kung sino dami nga mga individual ang maaktuhan, no? Aktuhan Bomborlin, no? Hindi siling yung gapi na lagpat man dapat nga si amo ni ginagbaton kay amo ni nga kandidato. So muna ang ilagid nga ginabantayan Bomborlin kay syempre ang sabayan sa kapulisan, may rights man na sila, no? They have rights Bomborlin to to arrest na sila nga persona nga kung ginaligar gid man nga nagbaton sa kwarta halin sa politiko paagi, no? Sa pagbakalis ang ilan nga mga boto Bomborlin. Dapat intilan gid na husto bala Bomboandro. Kaya ang tagtagan na ya didto na ya sa kumbaga liblib na lugar. Ay di man gid liblib na lugar. Inang mga matago lang dabi. Tago, oo, tago nga lugar. Siyempre mga kadra, mga tagay ka, mapakuan ka gid o padakop ka gid. Correct gid. Amo ginabla Bomborlin kasi siyempre kaano gid sila ya aware gid sila tanan. Kagang isa lang subong Bomborlin nangin maalam naman, no? Nga paano ni nila ipalutson kag paano ni sila makapatigayon sang ilan ni mga illegal tabi Bomborlin nga mga lubrahon basta related sa politika o kung sa sininga election Bomborlin. So panawagan man ang kapulisan diri sa Western Visayas sa Police Regional Office 6 nga kung ano gid man dabi ang nabatyagan nyo nga kung ina magindi nga kwarta is ginabakal gid man ang boto. Well para sila Bomborlin ara na mismo sa mga botante kung paano na nila pag paminsaran, no? Kung batunon gid man o kung hindi ara sila nabi nga mga kwarta Bomborlin. But to refuse an offer is an insult. Bomboandro. Di ba natin mabaso ng mga kotora natin kung nagabaton na sila kaya nga, why ka man nangayo, di ba? Why ka man niya nangayo? Ginatag ba lang nila ya voluntaryo. Balibaran mo pa, ya di pa to sa imong kinangladon. Amo na gani nga kung maintilan kag i-crackdown gidapat sa gobyerno naton ini mga nagkapamakal gid bala Bomboandro kay nga jutay lang yang imo yang drakpon sinada jutay lang ang tumuron mo nga tawo nga nagahimo sina. Correct. Abogit Bomborlin kay syempre hindi mo na nga masilingkit nga si Amone no pila ka grupo dabi. Syempre Bomborlin ang election sa aton not only here in Bacolod or Negros Occidental but bugos nga Pilipinas, no? So kada isa dire Bomborlin pila ka millions of Filipinos man daan Bomborlin ang naka-registered bilang mga voters gid, no? So amo gina nga para sa ila isa ni sa mga dako man nga hangkat sa mga pulisan Bomborlin kung paano nila regulate. Kasi syempre ara sila yang layimo, no? Silang authority to capture or ano man Bomborlin dakpon aristohon kung sino na nga mga mapamatudaan nga politiko o kon mga botante nga nagapanagtag, no? O kung nagabaton man sana sila nga kwarta. Si syempre Bomborlin subong maintindihan tagid daw tamo pa rin ang lakat sa ekonomiya kag chimpo din nato nga halos tanan mahal na. So sa sining election Bomborlin tikadamag goro Bomborlin. They're being practical gid goro, no? But hindi gid sila Bomborlin magapatigayon sang hayag nga transaction in terms sa pagbakal sa sining mga boto Bomborlin. Subong ko nga na Gcash na lang Bomboandro. Kaya mo na da, mga oring-oring. Si Bomborlin lang sa piyak may kanya-kanya. Ito lang mga estilo. Sa piyak, kamo mangyapon nga mga estilo, no? Meron ako na Bomborlin nga. Magatalang wala. May isa to bala ka digit bala nga naglain, no? Especially mga bank transfer ni bala. Amo na da. Amo na lang dakogit nga problema Bomborlin. Kaya subong daan. Siyempre nga subong ng eleksyon, mayara ko nung ginatawag na traditional nga pamaagi sa pagbakal sa boto. Mayara man nga mga modernized bala. No, kung mga modern way sa pagbakal sa nga boto Bomborlin, no? Kaya siyempre gusto man nila makuha gid bala ang buot sang botante, no? Paagi sa mo na nga mga tikang. So it's very na gid na Bomborlin no? Rampat na madri sa pungsod in terms sa pagbakal sa nga boto, no? Para makuha ang kadalagana sana sila nga politiko Bomborlin. Iban nga dandera yan, nagahulat pa yan kung may ma-auction siya yan mo. Isa yan, natagan ko 500. Oo. Wala, taon tabi ko no, mahatag 1,000 be, kaya dito ta sa 1,000. So dapat both ways sa gada-dribo mo, Andro. Mayara man niya sa measures ang COMELEC. Agad mga agencies ang gobyerno para nga madakop ato mga nagapamakalis ang boto. Aggitawan nga mga botante, ni kataya mag-allow yung
So sing iba na dira tag 20-20, 50 lang mabato kay mo yan sinayang 50 lang imo nga boto. Grabe, no? Kaya ba na Berlin ba natin sa sulod sa 3 20 pesos na ang serbisyo nila? Kaya ba na no? Kung ano kamahal. 50 nga natag sa imo, mangawat na sila 50 milyones sa Correct, kaban sang sobra pa. gobyerno naton. Pero so Kailangan kubod pilo. naman kita nga so sa pagpigado na sang aton nga pungsod, pero di na nila abibawian, di na nila abibawion agad pangataga nila. Siyempre sa pagpangurakot nila Bombo France. Mabugid mong Berlin. Di subong amo panitaan nga nagamatamat man di butuang ekonomiya naton, no? Balo na makita ang pungsod Pilipinas mong Berlin, di ma-consider as third world country. And then to nagapalang lapaw ng aton nga utang because of this sa COVID-19 pandemic, no? So gingamit nila para sa mga projects diri sa aton nga mapasanyog pi ang tanan nga sektor sang pungsod, no? Mapasabayin sa mga mamumugon, sektor sang ikaayong lawas, sa edukasyon. Pero galing to na Bong Berlin kung once kani ang ara sila sa posisyon dira, di dako ginanga question, no? So samtang sa nagilapit pa nila ang election, at ara gini Bong Berlin ang ilang hampang. Well, hoping kung sino man nga mga politiko, grabe ang makita naton binga nga do deserving man, no? Nga nagatingwa man sa Bong Berlin nga ipromisa sa tanan sa mga pubuluyo dala nga magayon okay ang aton nga pungsod, aton nga banwa, no? Aran na lang na sa aton nga mga botante kung sino gid man ang nagakadapat sa aton nga bisan isa lang nakaboto Bong Berlin, no? Dako na nang impact sa aton nga komunidad kag mismo sa wastamlag sa aton man nga pungsod Bong Berlin. Okay. Bong Berlin may pahayag diri sa aton ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Pagdalang taon nato ni nga, no? Kaya sa aton sa PNP bilang law enforcer, may layiman kita ang ginatawag naton or commonly known as citizen's arrest or warrantless arrest. No? So, kung nakita naton ang isa ka krimen, nagkakatabo sa aton atubangan, so obligado kita nga takpo nina. Pero ginambag ko gani, that is citizen's arrest. It's either hindi ka man pulis, kung may nakita mo nga may nagtatatapo nga krimen sa imo atubangan, pwede mo dakpon. That is why nga ang aton nga mga tano tabi, no? Sila ang aton nga pulis tira sa barangay. So nakita nila nga isa ka tawo, may dalang armas na pinalupok, gina-aresto nila ini. So applied man na, no, sa vote buying. So kung nakita nila nga it is truly a vote buying, kahit hindi sila police, they could arrest. It's because of the warrantless arrest. May ara na siya, no, under sa election laws, no. Pero ang pamangkot yan paano mo ma-prove nga ini siya is vote buying? Kita mo may ginhagin nga sobre sa isa katawo, no. So gitakop mo ay akala mo vote buying, way galit ka balo kasi kasi kung papayad sa utang, no, mo na. So that is also a challenge sa aton kung paano nato na siya prove nga ina siya is vote buying. Kapis ka ng COMELEC, no, napatian ko man, challenge na sa aton nga kung paano naton i-prove ang vote buying. Kaya naton tanan no, ako na nga mga illegal activities, dapat watchful kita tanan kay once nga pag nakita naton nga it is illegal, sabi ko nga kanina, may ara kita warrantless arrest, no. Pwede aresto sa PNP kung sino man ang citizen naton nga nakakita nga may isa ka krimen nga nagakinanabo. So pag ibalo mo nga krimen nila, pwede mo ina-aresto na nagimo sa krimen. Gusto na to, no, ipalapot sa aton nga mga botante nga as much as possible, no. Hindi ka mo magpato, no, sa kwarta nga ginahatag sa mga kandidato, no. Kaya syempre ito binabaligya mo ang imong ang imong boto. So ang imong boto is sagrado, so dapat protektahan nila ini. Okay, Mamo France. Yes, Mamo Marlene, no? Mabudlay man ang pagatumo na dira kun balay na siyang vote buying. Tamo na lang to. Kahit total, kung magsugod ang campaign period, may raman sang spending ban, may ban for public works and construction nga ginapatuman ang COMELEC. Automatic na lang. Basta tanan nga mga kandidato, kung sa kampon sang mga kandidato nang hatag kamo kwarta sa pagsugod sang campaign period, ina-automatic vote buying. Para why na dira kasi syempre kung ikaw dira matubod ka pa, matag ka pa ebidensya, makaka-video to, maka-video ka pa na yang mga bodyguard nila daga pagkadalagko nga mga tawo karon kanastigo kanila. Correct. Tapos kita Bong Berlin so wag imbes ka mangin malinong lang eleksyon kag mangin wala pala sa mga untoward incidents tabi nga magaluntad.
Siyempre, bilang ikaw isa ka concerned citizen man, why kagi choice no? Kay nagakangawa ka man mo. O kung nagakabala ka, o mandaan mo sa seguridad mo, basi pala kung ano daw matabo dirabi, no? Kung may kumusyon dira, kaya magluntad dirabi sa mga hindi maayo, dabi nga mga insidente o kung sa mga unexpected incidents dira, no? So, medyo, dako pa nakabukol o kung problema, nga imuwan pa nga tubangon. So, dapat Bomberlin, para man diri sa ato, ang autoridad, kinaya Bomberlin, ang magapanguna, no? Kung na sila kinaya mismo sa mga areas which is being medyo mainit basta election, para sila Bomberlin nga magapantay. Kagati, mismo PRO6 man gani, may inisyatibo man sa Bomberlin nga pagplastar pala sang numbers ng mga personnels nila sa mga local government units, sabi nga nagkakinanglan o kung kulang sa mga PNP personnel. So, araman sa Bomberlin nga magasabat na muna ka problema sa mga kapulisan sa kada LGUs, especially sa aton sa Region 6 Bomberlin. Medyo komplikado ganyan nga daan na Bombo France. Magluwas lang gidjaguro kung ma-rule, mayara dira sang layi or ano man pag-obrahon dira sang COMELEC, nga tiyempo amo na nga period or pila ka months before ang election, i-freeze ning assets ang tanan nga mga nagapadalagan. O galing, tingiban dira donasyon na Bombo Andro mo. Donasyon, inati, kung idulong na imo idulong na karon nyo sa imo yung pila ka bandal dira nga kwarta. Bisan na gin-freeze pa dito ang mga bank account na sa mga kandidato, may lusot man na yagyapon. Yes, correct, Ed. Amo na ganun Bomberlin, may kanya-kanya na sila yung mga estilo, diba? Si prior to this, pag-start sang election o kung sang pagpangampanya, nakaprepara na sila siguro no? Na pagtipo na siguro Bomberlin ng mga specific amount sa kwarta para italana sa nasilining nga election, no? So, subong Bomberlin, do ginabantayan kid manitaan ang kada bank account sa mga magapadalagan kay because nga dara na matumot kung pila ka balor sa kwartang ila dara nga withdraw no para syempre galikaw man sila kay basi mamalisyahan siya nag-millions of pesos na Bomberlin daan kabalo kita no. So amo na nga para sa ila nagahalong man sila no. So basi temprano pa lang niya na prepare nila ang ilan nga palagtag sang bulik ko sa mga pigado para sa sining election Bomberlin. Iba na bisan i-freeze mo pa ng mga bank accounts nila. Let's say, pila ka bulan antes election, 1 year before ang election, na preparahan nila, paano ka na sila siling mapunggan mo ganini sila magbakal boto? Correct. Sumumdaan niya Bomberlin niya, na nila, na strategize na nila, no? Nakatuon na sila Bomberlin sang nagliligad yung mga tinuig paano na ipanalagano ng ilan nga estilo o kung paano pati kayo ng ilan nga mga plano for this election nga mangin madinalagol man sila Bomberlin para makuha ang ilang nga ginain na posisyon sana sila nga mga kabanuanan kakisyadaran Bomberlin. Anyway, nag-hope kita dere nga may mga positibo man ng matabo sining pagtukod sang COMELEC sang task force. Yes. Ati masiling malang kataya nga vote buying is prohibited under Omnibus Election Code. Pero kumangkot sila dira sa pila na ka-eleksyon nga nagdata ka naglalaang ining vote buying, may mga napasabat ang COMELEC, may mga nadakpan, di ba do wide? Amo na ta Bomberlin nagdako nga pabangkot no. Kay syempre invisible ang gina-allege no nga nagapatikayo sa vote buying Bomberlin why man sila may na-specify o kung may nahatagid nga mga apelyido o kung mga pangalan no kung sino gid man ibi ang sa likod sang nasilining nga pagbakal sang boto sa kada isa ka botante Bomberlin. Importante matawhay lang diri sa ato sa pagsugod sa campaign period. Actually magsugod kaning eleksyon mag-tiyempo eleksyon bla. So, mga negosyante sa saray na damo ni kwartaw namin ang ekonomiya tani kay parte ng circulation sang kwarta Bombo France. At so far matawhay ba no ang pagsugod sang campaign period? Actually Bomberlin, it's very peaceful gate sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa PRO6. Kay Bomberlin sa kalaparon man nga nasakupan sa PRO6, maayo lang kay wala git sabla may nabatod ng mga reports o kung mga untoward incidents related sa politics, no? May kahapon, bisan gani sa Bacolod, grabe Bomberlin ang pagdagsa sa mga supporters, no? Sa mga kada grupo, no? Nga magapapili sa sining eleksyon.
tinag sila mismo ang nagpamaba sa PRO6 Bomberlin nga ginaano gid nila, no? May mga plano ni sila Bomberlin before nila nag-start ang local campaign. Nga preparaan nila para matagan sa kalino kag matawhay ang local campaign diri sa aton. Basta local campaign Bomberlin amo gid ang pinakamainit. Yang national campaign siya, hindi na medyo ano lang kay malapad ang nasakupan, pero ang sa local campaign Bomberlin may ano mo may specific areas gid bala, especially diri sa Bacolod, sa highly urbanized city. So nangin mainit basta local campaign. Diri sa atong Bomberlin ang PRO6 siya ara gid yan nagabato nga, no, kag nagabantay sa mga posibleng nga magaluntada Bomberlin nga mga kag nagalaom gid sila, no? Nga mangin zero crime rate ang nasiling ni nga May 9 elections Bomberlin. Amo gid din dapat pasensyoso gid ang mga supporters sa mga kandidato. Correct. Kay election lang ni Bombo Andrew. Bunsay na karon niya kuno may mga record kito sa police station kay so sperte ka ginabi ang die hard kay gid nga supporter balan. Kunang piyak dito yung partido nga kampo dira medyo damo gid mga supporters nila to. Ikaw yung supporter ka man diri sa piyak pangingganyo ka man to sang mga himata mo daya kag mga tupad balay mo daya para magdamo man ka mo Amo gid sa mansig diskarte man lang ni siya mo. Correct Bomberlin depende na sa ano mo, no? Sa ila ni nga pamaagi kung paano nila mainganyo kung paano nila i-advertise lang ilang mga napusuan nga kandidato nga si amo ni maayo ni magserbisyo, no? So ara na sa ila ng mga voters kung padalma nila kung personalo nila bing ini nga eleksyon o kung mga sa politika ni Bomberlin, ang importante lang dabala hindi lang gid mo magano, no? Below the belt nga mga ikang grabe nga pagabuhaton kasi syempre ang politika kay Bomberlin agi lang gid nimo, no? Matapos ang May 9 pag-abot sa June 30 before June 30 Bomberlin, after sa May 9 mabala naman na tayo kung sino gid man di ang nagdao. Mo na sila nga lumabay-labay nga daw aso pa lamang. Correct Bomberlin. So dapat para kada isa sa aton kung gin-try naman ang best naton sa pag-investigar o kung pag-usisa gid ni kung sino ning mga politiko nga gusto naton nga maging madinalagon. So kung sino day magdaog, well ila na desisyon, no? Desisyon niya sa kadamaan. Desisyon na Bomberlin sang publiko kung sino ang para sa ila. Ang imo nga boto siyempre, ano mo gijay, no? Taga mo gid sa importansya bisan nakahatag ng isang budak ka boto sa politiko nga nagustuhan mo, galing nangin na paslabalan din nga magkaog, well, don't ano mo lagi Bomberlin, no? At least try mong best mo, no? Kung naghatag ng suporta mo, para si mo pagtanaw bitaw mo niya makatag sang nga maging okay ang imo dabi nga mga local government units ngayon na gusto man i-manage o kung pangunahan Bomberlin. Kaya actually kung mayo gid mo bala yang record mahinimuan ka gid bala may mihura gid bala Bombo France kilala ka na ya sang tawo mo abadian ka nila sa balita kay nga may inog balita para about sa imo ti karon kun bay kinimuan paano ta kay balita na karon kag may mga accomplishments sila bala hindi yang sa tiyempo lang yan sang eleksyon kundi sa bilog nga duration sang ilang termino. Kag hindi na kinanglan abi nga daw patay-patay kag diya ka paglibot kapag pangampanya kanya nagatatak na sa paminsaron sang tawo nga may hinimuan ka may mihura ka bala. Hindi nga sa tiyempo lang yaya sang pinili ay nga halataran nga mga tawo to pangamustahon mo to bangkiling na kadako ang imo balhas kapag libot to pero ang ending na anong ipabugal mo abay sa mga pumuloyo. Yes, amo kita ta Bomberlin ang bilang ikaw man din, no? Ginapanawagan ginasang mga eksperto bala. So in terms sa pagboto, dapat mangin wise na kada isa sa aton, no? Dapat kabalo kita bala Bomberlin mangusisa bala, no? Kita sinpinagit bala kung sino dabi ang mas kilala ka because na amo na siya sikat siya or ano dara as long as Bomberlin ang sanawon mo ya ang accomplishment ang nabuhat ya para mapatinad right kag mangin makauswag ang no ang iya dabi nga mga lokalidad no sa ilang nga mga binuwatan Bomberlin subong bisan din kita maplikit grabe gid ang ilan nga mga pahamot
grabe ilang nga mga pagdayaw man sila nga mga kaugalingon nga ginapakita nga nabintaha gid sila, no? Kasi ning election paagi sila ning mga binuhatan, no? Sa nagliligad ng mga tinuig sa tunga-tunga, no? O kung sa time frame lang nila po Berlin during time sa nila nga serbisyo diri sa aton po Berlin. Okay. Yes, po Merlin, no? So may dugang dira, no? Napayag ang tagpamaba sang Police Regional Office 6 in terms sa pagbantay nila po Merlin sa local campaign diri sa aton, no? Sa Western Visayas para giluwat sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Sir Andrew, so far matauhay, no? Malinaw ang unang adlaw sa pag-umpisa sa campaign period sa local level. Wala kita sa may na-record na insidente nga makonect naton or related sa campaign period diri sa Bilog ng Western Visayas. Okay. Pero wala kita sa mga violations, no, na nabaton regarding sa campaign period sa subong sa unang adlaw, no, pag-umpisa. Okay, good, no. Maybe syempre umpisa pa lang, hindi man tanan, no, ang guwa na sa ilang mga panimalay para mag-conduct sa kampanya, pero malinaw kag matawhay ang pagkandak sa mga kampanya, and we are expecting the same true, no, hasta matapos ining campaign period. Before that, na tagaan naton sa direktiba ng aton yung mga unit commanders across Western Visayas nga pagkalantaon na nila, no, kabisaduon na nila ang ila area of responsibility, and lantaon nila kung ano ang mga security and safety preparations ng ila pagahimuon, and of course in close coordination sa ila election officers para kung ano man ang kinanglanon ng security, makahatag sila sa karapat-dapat nga deployment para ma-ensure naton nga malinaw kag matawhay ang mga campaign activities. Hindi lang local campaign, no, ang bilog nga election, no, bilog election period, isa ka pagpanghangkat ini sa aton sa PNP para mapaluntad naton ang kalinaw katawhay sa bilog nga Western Visayas. Pero hindi lang ini pagpanghangkat sa PNP, sa aton tanan pagpanghangkat ini para kita tanan magbinuligay nga mapaluntad naton ang kalinaw kagatawhay diri sa bilog nga Western Visayas. Kaya kung PNP alone, no, medyo mabulayan kita, kinanglan naton ang suporta sa mga kandidato, sa ilang mga supporters, and of course of the general public. Kaya kung karon diskan ready kita, may ato gali nga may individual galito nga may dala armas sa isa ka lugar, wala man nag-report sa aton mga kuturan. So kulang gihapon, so kinanglan naton ang ilang suporta. Kung sabihin kung may mga nakita silang hindi maayo pag kinanglan sa police response, pwede gid nila i-report ini sa aton mga kapulisan para ini matagaan sa aksyon. Sa part nato sa PNP, always makita nagakandak sa meeting halos weekly, kinalantaw naton kung ano pa ang aton mga kakulangan sa aton nga security preparations, and handa naman kita, no, sa pag-modify o sa pag-adjust sa aton nga mga security preparations kung nakita naton nga may kinahanglan pa nga dapat kayuhon. Okay. Sir Soles, ano mo na lang sir ng posible nga malauman sa mga botante sa sining eleksyon na sir? Ang aton Regional Director, Police Brigadier General Lin E. Dongbo, nagpasalig sa aton nga mga kauturan diri sa bilog ng Western Visayas nga ang inyo kapulisan, no, masiguro sa secure, safe, peaceful and orderly election comes May 9, 2022. Pero initanan, handog naton, pero mas maayo ini kung puylugan naton kay ko na malinong ang aton nga election comes May 9, ang akong pamangkot, sino ba lang magabenepisyo diri. So kita tanan nga nagapuyo o nagaisip diri sa bilog ng Western Visayas ang magabenepisyo diri. Kada ini nga handom, hindi naton ma-achieve kung police alone ang magatrabaho. Dapat bululigan naton ang itanan. Okay. Boborlin. Okay. Boborlin. France. Yes, amo to ang ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, no? Kaya sa ilang assessment mo rin after sang region-wide man nga no, nga local campaign or masiling na tumubali sa Bugos naman nga pungsod, no, kay to lain ang schedule sang national and local campaign
So bumalik amo tong ilang agases kahapon nangin na okay gid no. Kag nangin na peaceful. Sa matawhay ang ilan nga pagbantay man sa mga local campaigners diri sa aton diri sa Region 6 Bomberley. Medyo expect na ninyo nato ng mga paghugot-hugot sang or paggotok sang dalagan sang trapiko. Ilabi na kung may mga caravan bala. Pero ito sa mga candidates, dira medyo i-minimize man ninyo mga caravan. Ilabi na kung mga hapon na bala, Friday sang hapon, Sabado sang hapon. Kaya nga adamong sa mga nagabiyahe bala. Papauli sa ilang mga LGUs. Kating iba na dari puyo na ya temporarily sa Bacolod. Pero pagka weekend na sila, Bombo France, puli na sila sa ila, gidya yung permanent address mo. So, medyo nagagutok ang dalagan sa trapiko kung mo sila. Kung mga panalagsa man na, mga opening salvo, maintindihan tagid, pero sila nga biyang every week, may mga caravan dara ka mga i-minimize sa gida nila. Kag sa mga nag-rekurida naman, kung gabi kabay pa nga hindi na kamo magsagad di kalibo, tala pati niron sa mga subdivision, mga salakyan bala nga sagad ka ngaw-ngaw bala bomboadro. Kating iba niya temprano, pa yan nagapahuway, temprano, pagkatulog, noise pollution ng inyong mga rekurida. Di dapat pasunaid lang bala, konsiderasyon lang sa mga manugtulog na. Kating iba na lataglas 9 na nag-rekurida pa, ipahuway man kamo kang pagkaaga, birahin nyo naman nga rekurida, temprano pa. Correct yan, mo gani po Borlente, bis nga ang tao na ano na mo, no? Patakan man ang tao po Borlente, every time nga isan way pagani nakabutlak ang adlaw ga uwang na no iba nga mga gabi na gid gani gabi na gid mo France inablang pati niron pa na nilang salakyan nilang gapundo lang sa sulod sang subdivision na tak-an na kasi habuyon pa karon sang tao karon amo kay gali po man imbes na maka-gather kamo sa photo kay because kay na tinguan yung familiarize ang pangalan imbes nga muna pa hindi na lang no kay siyempre sa mga pamagi, sa pagpangampanya, dito medyo disturbance naman dala hindi naman di convenient. Oo, no? So katalaka naman yung panboborlin. Well, ara na mismo sa mga butante, no? Kung sino ang ila ang napusuan, o kung sino ang ila ang gusto gidi nga magpungko sa amo na bing posisyon, yara na sila. No? Hindi na niya mapilit, bomborlin, hindi na sila madiktahan kung sino ni ang ilang pagpapilion sa sining eleksyon, Bomberley. Ibandera yan, timansig diskarte, malang iniya Bombo France mo. Bata sa iba na darang mga wala nagasalig, bala? Sa mga social media influencer nagapaamulya, sigurado nyo lang ang mga nagapamati, nagalantaw na sa ilang mga taga-diregin sa aton LGU. Kaya karon na sagad ka mo dara gasto dako, raso ng mga nagalanta, mga followers nila na taga-iba na yung mga rehiyon na Bombo Andro. Among na lang ako pamangkot Bombo, no? We are binila ko natin mga viewers dari sa Bacolod or sa ibang pagiting mga lugar. Among na lang ako yung question subong kay siyempre sa sikat na sa social media, grabe ang gather, no? Sa views and followers Bombo, sa imo natin yung mga content or vlogs mo dira, no? So, ang big question dira is mostly bala, no? Mga locals, mga viewers na ako sa nga lugar. Kaya mo na Bomberlin, hindi ako pamangkot. Dapat man nga... Kung gidya bala ang audience, gidya bala sang social media. Ibandara Bombo Andro, hindi na sila mga botante. Ibandara malaban gid mga teenagers. Kaya syempre, paro na bala, mga Iloy ta bala, amay, why na ya jampo para sa Facebook na dara na gana sila minanihig ko na ng Facebook. So, sa mga lokal, darang mga kandidato, iba niya ginabaliwala na lang bala nila nga, ay, niti okay naman, niti okay man na yung kamong nasa liga nila, but make sure lang darang niya nga, kung gina-claim mo nga madaog ka, sigurado, nga manogdaog ka. Namugid, no? So, dapat i-investigahan, testingan niya man mo, Berlin, sa ibang mga platforms, no? Para mag-muad ng pangalan niya, kilala pagit siya. So, titistingan niya pag-isip yung mga platforms. No? Hindi na siya mag-focus sa muna bing type of approach in terms of pagpakilala sa iya. So, dapat mag-anong pag-isip siya, no?
kung si pagid na Bomberlin kung di pagid mas epektibo pagid kung gusto gid na magtawag sa sining nga eleksyon na Bomberlin. May banda galing kandidato nga may ganda ka pa-interview sa radyo mo. Susperte ganang kahikay niya. Pero ti abi lang tawon taga-dabi kon na din ginakuto mamasarangan sang malabotan sang ginasaligan niya na. Yes, amo na da, no? Ay dako nga pamangkot. Si kontingit ng kutob ni Bomberlin ang iyang abilidad si tra lang niya kutob may kung sa din na yang iyang kinasaligan di nga para sa iya bi epektibo na nga pamaagi to campaign ng iyang pangalan, no? To dapat ang iyang pangalan ano ni bla matatak sa paminsaron sa mga botante nga kung hindi nga kandidato gani nagalikaw sa media o kung hindi gid magpa-interview wana ng suplado na ni gani suplada bla. Inang shake hand sa inyo, mga fist bump, mga plastic kanay lang na, bumbandro. Kaya nga, masang baga sa media, gani pa-interview, gani magatubang. Inang pangaluyag sa inyo na plastic lang na. Di pagpatihi. Amo na. Amo na Bomberlin sa mga kumangdaog na. Why gid ka mo mabatian na siya? Mo ginatang mabudlay sina Bomberlin, no? So, kada isa maguro sa ato nag-experience man naguro Bomberlin sa unang butang nga abi mo it's very impressive gid sa iya nga kinapakita. So, doon ako ang buot mo. But in the end, gali Bomberlin sa makuha ng inabing nga gina-target ka or gina-aim nga position or fandom sa iya kabuhi Bomberlin kasi bala nagdang pamangkot kasi magpagpubla, no? Kagang imo labi nga ikaw bilang supporter nga nagapatay-patay da. Kasi magpanawagan kada karon nga kinanglan na bagong administrasyon because nga nakalipatan na kamo, no? Buhay na kamo na dumduman. Mera gina ni kandidato yung gadaan nga susperte gina yung pamiriphi niya mo. Kapilabo na Texan kapila tawgan nga interview hindi gid siya yaya kay siguro kay gini siya bilib guro. Pero kabilib sa mga social media influencers ha. Pwede siguro kabalo ko audience na hindi taga Bacolod. Well, Bomberlin, hindi siguro aware, no? Amo na ako ang pamangkot ang awareness bala. Kung ang inabing nga mga viewers, mga followers, bisang ipili mo nabing content creator, mostly local, no? Mga local supporters or followers. So dapat bilang ikaw isa ka matanda, nabing nga politiko, no? Nga gusto mo giding magkapadalagan, dapat itunaan mo man, no? Panilagan mo. Kung ano gid man ang lakat sang politika diri sa aton sa mga lugar diri natin Bomberlin bisan sa province ni no kalapad nang sa nasakupan matang iban nga ganito way man nagsalik sa mga content creator dira tingwa man sila Bomberlin na magpangampanya sa ila nga Bombo France kung lang tawag mo wala may pila ka libo dira nga mga viewers kung sa diin na sila nga mga paratay sa Pilipinas kung sa gwasang Pilipinas tinga makaboto na sa imo. Correct. Amugid. Amugid mo muli dito, makabuot ka man bala, no? Kay abi mo ya, grabe ang ila ning salig sa ogalingon subong so. Pero nagaga pangita pagit sila. Sang dugang pagiting ng mga sources para makabulig sa ila pagpangampanya. So tiari man mismo ang kahanginan po Berlin, no? Ang radyo, no? So basi pa lang yan. Kay dako pa ning advantage po Berlin sa mga radyo, no? Sa aton di syempre malabot ang iban nga mga kasulok-sulukan lang hindi na bala Bomberlin malabot sa internet, no? Kaya ang internet is very limited ang scope bala nga malabutan. Syempre ang diri sa ato sa Negros, laban man diri ang mga rural areas Bomberlin, mga nabukid nga area. So kung gusto mo man din nga malabuting mo pangalan, so internet hindi gina siya dali masaligan o kung sa mga through social media Bomberlin. Paramdamo lang nila nga kung ang bombo gani na maka-interview sa piyak sang pila na ka beses nga nag-set ka bala interview, may message, may try mo nga call, wala ba nag-pick up. Basta hindi gani ka mo nakasulod sa opisina niya. Amugid na po, Berlin. Sa mga gusto na mangin na madidalagon for the selection, pinagpinago na nila, no? Pilion na nila po, Berlin, kung ano man ang mas epektibo nga pamagi. To promote their names, no? Kag mangin na magpasikatagin sila. Iba niya daw manguhit na sa imo yung ma-event para nga interviewon mo. Susong iba mo ginhawa gidyan nila ka palagyo nga daw ka mga elitista kag ka mga stubborn gidya bala? So sila na lang ganito Bomberlin kulang na nga magsaka or magpalapit sa imo, no? Nga ako willing ko open ko for interview, no? To promote myself kay pabati sa publiko nga nagakadapat kaya mo ni ako mga hinimuan. May concern pa bala Bomberlin natapak na bala
no, sa pangalan sang panggobyerno diri sa aton, no, especially sa Negros kag sa Bacolod, Bomborlin. Kaya mismo gani mga senador gani nagapangayaw pa diri, no? Na magapalapit diri sa kada regions diri sa aton, especially diri sa Bacolod para magano man no, pakilala nila ang ilang kaugalingon kag ipakita ang ilang mga hinimuan para sila makilala pagit sa publiko para makuha ang tag-milyones na boto, Bomborlin. Okay. Thank you, Gabe, Bombo France. Yes, Bomborlin, para sa pangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo France Sandro Burgosa. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo France Andrew Burgos sa mga botante dara. Te tiyempo na ni sa inyo para nga binagbinag kung sino gidara yan nagkakaangay. Kaysa tiyempo eleksyon nga da sustandan na nga bang kinaiya nagaguluwa mo. Mayara sa plastic, mayara sa mga nagapakuno-kuno. Pero nabi sa mga kilala ta manayang nga kag hayag na manayang nga may sarang maning pangabuhi nila, manggaradon man sila pero ba sila magkaon matinimo o kon makinabot plastic na. Di yung pagpatihi. Pero kung makita ninyo nga siyempre di manggaradon man ganda siya pero sa gagamit sa mga bulawan dara nga mga utensils inaya huyo ang tutuon niya ganda nga pagkatawo. No? Meron ba niya iba niya nga mapapicture pero sa tugpa niya na good na nga nga kutsara tinidor pero kung nabi matinimo kung makinamot ito yung plastikanay lang na tupad mo na kita kutsara tinidor nga bulawan makinamot ka pa pero man sa iba na nga mga ginabash nila ni kaya siyempre pabugal niya nga mga branded yan mga mas ginatrapo ko no branded te amo nang tutuon niya nga pangabuhi kaya nga Ti syempre kung ikaw abidra bilyon ang imo yang kwarta mabakala kaya sa trapo sa ilit-ilit ti syempre mabakal kat basken trapo mo na yakon inang signature nga trapo. Pero kung nakita mo na nga bilyonaryo ina siya pero nagbakalan na siya karon sa trapo nga tag 3 shin inaya hindi niya natutuon nga pagkatawo plastikanay lang na. Para kuno abi mapahamot-hamot ka kag sus mapaluy-luoy gid sa mga pumuluyo kay sus imagine mo si Juanio muna ng kwarta niya pero tama lang ka simple. Siyempre kung kwarta mo dira nagalinawa sa langan mabakal ka na ya karon niya sa medyo bratuhon lang dira mabakal ka man niya sa mga kilalaman nga mga brand. Tapos na sa mga kotoran naton mga kandidato na dira nga doon din yung gid bala mawatian. Di nyo kumabatian dali sa mon ganin sa Bombo. Ano pagkatayan ako na magdaog na sila bisan na may kanang lado na ka na to, hindi kakasulod sa opisina niya. Mga nagalibot na sila nga mga hala, taran nga mga malabayan, pang shake hands, fist bump ko mga nano, hakso na nila kamo. Hindi nila tutuon ng pagkatawo. Iba na, sus, ginahawag na nila kapabiripig dyan yung interviewon mo. Kung sila ang nagabalibad, ka-interviewon, isa lang na yakadwala ng kabagay. Hadlok siya sa manong interview? O kung wagid siya isabat? Why siya sang isabat? Kaya nga, ako may sabat kaya anytime Pag text ako, pag padala dara request nga, Sir, can I set an interview with you tomorrow? Or sa mo nga adlaw, amo nga oras? And this is our topic. Ang kandidato, yaw ko ng opisyal yung preparado anytime. Mainog sabat, maihibalo, aware ko na mga nagkakatabo, may kaalam, maibuga, why na yung may ginasukuan niya? Why na yung may ginasurenderan? Kay the more ang imo nga publicity, ilabi na sa mainstream media, the more ang pagkakilala sa imo sang tao. Diba na lang sa exalig sa mga social media influencers gani. Tinatawon ta ganabi kung ano gadang madangatan kag sino gadang malabotan sa mga pagpakilala sa inyo Diba na sus daw padalaan mo na ganin sang mensahe nga kapilado ko mag-set sa mo interview kay why kagid. Pati hindi man ta nato may mo kay professional kitaya mo. Iba wag gidya bala bilib bala. Abot ko sa nag-a-advise sa iya na. O kung sino nag-a-advise sa ilang daw hindi gid sila magpa-interview. Tamo lang na isa lang na. Talawit ka lang gidya. Matalaw ka lang gidya klase tao. Why ka lang gidya inog sabat? Pero sa mga why nagatambong sa mga debate?
O kung why sabat ya ko na interviewon mo? Sus ka na mo ka pa nalabayan actually para nga makalabot ka to siya. Pero hindi ba nagyapon magpa-interview? Puti itlog wala balls Ikay kita na yan mo na yung mga kandidato? O ka naman ng mga opisyales? Why kayo mo yan sabat gali Isubong mga social media influencers amo ng mga saligan so nagalantaw na sa ilaw? So nagpamati na sa ilaw? Kung dinibo ba na nagalantaw sa mga live nila o kung mga nanoda, hindi mo pagkalipatan, yung ibanda ang kalabanan na hindi mga taga-Bacolod na kaya bisa sino ba lang yan sa imo, pwede kalantaw mo. Kaya mo na ni Saton yung mga koturan, especially sa mga botante, kung ang kandidato gani, hindi nyo mabatian, o kung bisa incumbent pa na silang official, hindi nyo mabatian sa media, why na ibuga? Why na Why ganyan guro plano gani guro? Kung why ganaya may nahimuan, dati subay nga ti wala man siya i-plaster Actually mga accomplishment, mga achievement isang aton nga mga agencies ng gobyerno, aton sa mga local officials, gina-cater ina naton gidyatanan wala pili. Di kung ninyo na sila mabatian, why na look na di sa aton? Kaya nga kung ikaw isog kaya bison ano pa na pila pa na kabilog bangkaw na isulungon ta? Di ba? Bison pila pa na kabilog nga bangkaw ang ginaatubang niya sina isulungon ta ganing kay dag-on tani kag palampuasan tani Kung iba na daw susubay gadya bilib mo. Te sabon gani di gani mapa-interview. Di nyo gani mabatian ano paggadayhan sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Inaya makita, masika sa inyo mga face bump kung binada pero inaya sa ngalan na sa eleksyon, plastikana ila na. 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. May masobra 6 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu na kumbeskar dali sa aton sa Western Visayas. But mayara na nisang clearance sa rin sa korte kaya hindi ba na ining padayon bala maka-destroy ang mga miyembro sa Philippine Drug Enforcement Agency Banwa kung wala sang clearance sa rin sa korte. It's either ngayon na siya napresentar na bilang ebidensya nga mo ni kadamo ang abo na confiscate halin sa mo ni nga tawo nga subject sang bypass operation or sa ginaserbe abidara nga search warrant. So abon ni ang na kumpiskar na mo na sa iya dati suway nga mo ni ang kaso nga ginapasaka. Because ang iba na dara tinagadepende sa kada kuon bala sang volume nga na-recover sang sining mga otoridad naton it's either sa Philippine National Police o kung sa Philippine Drug Enforcement Agency nga matumod kung bala ining subject sang bypass operation ang pwede siya maka-avail sang plea bargaining agreement, pwede siya maka-bail or hindi gid, pwede non-bailable ang iyang kaso. Kahapon na gina-destroy na diri sa isa man crematorium ang ining 6.4 million pesos. 6.4 million pesos nga balor sang suspected shabu nga na-confiscate actually sa bilog ng Western Visayas. I-check natin mga detalles ni with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bombo. Nagpatigayon sa destruction of a dangerous drug ang katapos ng PDEA kagahapon na Bombo Dennis sa may Acropolis Gardens, Barangay Bata, Bacolod City, Bombo Arlene. So ang gin-destroyed o kanang struck diri nga mga illegal drugs sa Bombo Arlene at balor 6.4 million within Western Visayas ini Bombo Arlene. Also ini sa mga illegal drugs bugat ini 686.2770 grams Bombo Arlene. Pagpapayara pagid sa worth sang marijuana 312,000 pesos sa Bombo Arlene. So illegal drugs so kung shabu kag marijuana ang gin-distract kagahapon Bombo Arlene. So sunod kay Director Alex Soblate, Regional Director 2 ini sa PDEA Bombo Arlene. So ini ang mga gin-distract kagahapon yung mga illegal drugs kag marijuana ini nasa
sa tuig ka 2015 pa ini Bombo Arlene, no? Kag ini nga mga drugs gali natapos na ini ga-file ang mga kaso. So ang ginatinguan sa ginila nga ma-distract Bombo Arlene ang inilang bala nga mga previous nga mga nakuha atong sa materials ang Bedcopol na nagabugat 3 kilos sa Bombo Arlene kag ang sa Escalante nga 5 ka kilo. So amo ni subong ang ila sini nga ginahulat-hulat kung saan i-distract ang Barlino kay tikwaan pa iniya sa mga samples para mapamatud-an gid nga ini nga mga illegal drugs Bombo Arlene. So kagapon gid na Pero Mamo Carl, ining ginsunog ni siya, no? Ginsunog ni siya, no? Kahapon. Bombo Arlene. Ginsunog gid niya ang kahapon. Yeah, sa Bombo Arlene. So sa may cremation area ini sa Acropolis gid na garden dra sa may barangay Bata gid na sunog kagahapon Bombo Arlene. This is for the whole Western Visayas na. Yes, oo. Linagikan sa area sa Iloilo, adri sa may area sa Negros Occidental, kaga Bacolod City, Bombo Arlene. So amo ina ang mga drugs, no, nga ginasunog kagahapon, no, kuntikin distract kagahapon, hindi nagligat tuig, mayara man sang patigayon nga distraction dito yung sa area sa San Carlos City, Bombo Arlene, medyo madamo-tamo ya, pero hindi susubong worth 6.4 million ang gindistract kagapon Bombo Arlene. Okay. So, ini pila ganito ka kilo mo, Carl? Nag-aabugat ini 686 grams sa Bombo Arlene, no? Ang nakabugatong sa illegal drugs kagang sa marijuana naman mayara sa 2,081 grams ang kabugaton nga gindistract Bombo Arlene. So, why pa na diri atong 3 kilos nga nagligad diri sa Bradco kay tibago pa man lang to siya Bombo Carl, and ang 5 kilos sa Escalante. Yes, oo. Wala pa ang previous nga din pang confiscate ang Bombo Arlene, no? Kay si ara pa na ginahikot pa ini sa korte Bombo Arlene. So Bombo Arlene, pamatiyan nato na pahayag ikan kay Director Alex Tablate. Ang total amount ng na-distract natin na illegal drugs kahapon ay around 6.4 million plus. Dinistract natin ito dun sa Acropolis Gardens, sa may Barangay Bata. With the presence of course, yung mga required natin na witnesses. Actually, si Executive Judge Javier was there, including representative from the city's councilor's office, elected officials, among others. So yung mga evidences na ang iba dito is tapos na, ang iba naman is nag-undergo na ng ocular inspection saka nakapag tayo ng mga representative samples. But the bottom line is lahat ng mga sinunog natin kahapon ay may mga court orders yun. Coming from the different areas like actually ayun Iloilo area may meron din tayong ebidensya Bago City, tas dito sa Bacolod, among other areas dito sa Negros Occidental. Even including Iloilo. So Western Visayas po, sir. Western Visayas po, sir, na mga confiscate. Right. Western Visayas. And lahat na may court orders kasi yun naman ang basis natin bakit tayo nagsusunod dahil may court order na for destruction. Yes po. So ito po yung mga na-distract po na mga illegal drugs. Anong year po ito na confiscate po, sir? Iba't ibang taon to, ma'am. Meron nga doon sa isang case ni Judge Javier, meron doon more or less mga 5 years na before na terminate. Okay. So itong mga previous po na mga nakuhang mga illegal drugs, so nasa lab po. Right, oo. Tapos, we're looking forward na within the year or in few months time ay lumabas din yung order para masunod din natin particularly yung malalaki nating seizure lately, like for example yung sa Bradco, yes, po. Na 3 kilos, including din dito sa Escalante na 5 kilos. Yes, po. So, on the part of TADEA, we have already initiated the filing of motion for ocular inspection at the same time yung taking of representative samples. Kasi once may approve yan ng court, kukuha lang ng mga samples yan doon sa mga evidence na i-retain as
evidence for presentation while the rest niyan ay pwede nang sunugin. So we're hoping na sana ma-approve ng court para masunog natin this coming distraction din natin in which ang date ay magiging depende sa magiging order ng court. Eventually, it will be approved kasi guidelines siya na bago coming from the Supreme Court. So it's just a matter of siguro on the part ng courts. Alam naman natin na ang courts is napaka-busy din nila, ang dami nilang inaasikaso. But we're hoping na i-prioritize din yun para masunog na natin and so that the public would know na ito yung naging turnout, ito yung naging outcome ng mga efforts natin as regards dito sa pagsusunog ng mga ebidensya para mawala na yung haka-haka regarding dyan sa recycling. Kasi yun ang common issue dito eh. Na-accredited kasi ng DENR yung Acropolis, including yung dati rin nating sinunugan doon sa San Carlos City. So, hindi tayo pwedeng magsunog unless walang environmental clearance, if I may say, na ng DENR. Kasi alam nilang yung technical na dyan, proseso, na talagang ito ay masusunog at safe paglabas ng yung usok, safe sa environment. So, isa yan sa very crucial na considerations natin din. Unang-una, we are very thankful sa public, sa community natin because itong majority ng mga apprehensions and seizures natin ay actually yung information coming from the community itself. Likewise, yung support ng mga other law enforcement units, especially yung PNP, yung palagi natin kasama sa mga trabaho. And I would like to especially mention yung Philippine Coast Guard na so far kaagapay rin natin sa anti-drug efforts natin which resulted dito sa malalaking recovery din. And of course, yung mga kasama natin sa media kasi napakalaking bagay yung naibabalita natin sa tao na ito yung mga nangyayari as regards dito sa efforts natin with illegal drugs at eventually ay na-prevent natin yung pag-spread ng illegal drugs dito sa baba mismo sa community because of the live session na nagawa natin. Okay, Mamo Carl. Yes, Bombardier. Tikita mo si RD Alex Tablate. Dati kinaglanon ginato ng media para nga may baluan sa mga pumuluyo. Kung ano ang abon accomplishment, ano na ang abon na nahimo, kahit sila man lang ang palagyan, parang nga madamo sa mga makahibalo. Ini gani, amo ning isa sa mga maayong achievement sa mga otoridad naton, kawaman naton na dinalo kal sa ila Bombocarl para sa mga ahensya sa gobyerno. Pero ang ibanda rin ang mga opisyales, sa mga kandidato, ganing nga way gajabilib. Amo gani, Bombardier, no? So muni no, muni ang rason ko nga naginapang distract ini nga mga illegal drugs sa Bombardier para at least no makuha man ng mga haka-haka nga gina reuse liwat no ang mga illegal drugs Bombardier. So mayo man ni gani Bombardier no natigayon man nga ma-distract ini nga mga illegal drugs sa Bombardier. Amo ina sa mga opisyales kag sa mga ahensya sa gobyerno nga may mga accomplishment, may mga achievements sila bala Bombocarl. Pero sa wala, syempre, tanong ibalita ta sila no man ay plastar nila. Ay natubod ko dili mga kandidato ka mga opisyales na mga do katig-agid balay interviewon. Siyempre, why man sila sang iplastar mo, why man sila ipabugal mo. Bugid go Bombardier no, so mayo giniya mga barangays nga naga-participate Bombardier kapinta ang mga nagabato no sa illegal nga droga. Sige ang ila sini nga pagbato sa illegal nga droga Bombardier. Sige, thank you gid Mamo Carl. Pwede na mo ng report gikan sa patrol ini si Bombo Carlameda Pastor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa kabuhaw number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo. Maraming salamat kaya Bombo Carlameda Defensor. Sa masunod na base nga mga binula na ma-destroy ni sang Philippine Drug Enforcement Agency ang ato mga dalaggo balay nga mga seizures diri sa ato sa Maya Province of Negros Occidental. Kaya inaiya makahatag na sang go signal ang korte nga okay na ni siya for disposal. Kaya na-establish na gid bala
Base diri sa report nga ginpasa sang crime laboratory kag na-check na sang korte ang evidence room nga indeed amo man ni ang kadakuon ng volume sang shabu nga mo na sa niyang na-recover, so okay na. Enough na ang mga ebidensya nga ginapresentar sa korte. Sa ato na sa mga viewers, din may mga kuhanin sila mga comment from okay, dahil lang ged from G Jazz Fernandez, tani may task force kontra Lagayman. Okay, Jack Villaruel, Boborlin gamay lang danay kay hambal man ni BBM. Kay balik ya ba naging kawat sang pamilya niya kung magpresidente na siya. Agi na tubo dyan ni Goro kay na taga 50 to wala. Nakuhaan siya actually sang video itong pagpanagtag nila blaha, tag 50 gid. Mayo tani kon medyo kisil-kisil man nga 50 bla pero do kadaan naman to. No? Tani medyo balubagwo man na bla. Ka-Farm Karen Chavez, batik ko nagjutay na lang ang butante sa Victoria sa Silay Talisay. Ang sa Bacolod ya nagdamo. Besin hakotay mo. Karen Chavez, wala siya gani nagbayad. Okay, sige, tax niya. Ibalik niya pa kinawat nila. Why na nila yung ginakuan? Why na nila gina-acknowledge nga may mga ginakawat sila? Amo na nga may mga nagatuluhaw nga mga nagkalain-lain man balang nga mga pananawan ang sining pagsukot sang gobyerno sang estate taxes wala. Kati sining acknowledge na nakaroon sang gobyerno nga why sila sa maging kawat kay masukot ang gobyerno sang estate tax. Na latawon na naton kung ano dirang pagpatuman sang Bureau of Internal Revenue base man diri sa mando sang Korte Suprema. Sige, 2 minutos sang nabilin anday sang alas 10 sa aga. Latas sa pray nga nagakaangay sini nga mga kandidato ang igabutang sa pwesto sang tanan nga mga botante sa Mayo 9 nga eleksyon. Lawig pa ang campaign period mo pa ning tempo ang time nga makabinag-binag kita kung sinugid ang nagakaangay nga ibutang sa pwesto. Kaya ting iba na dira maskin bugos na gid gani balaya kag final na ganang decision nila tani nga mo ning pagasuportahan nila, amo ning pagabotohon nila o galing kati mapila ka mga disappointment sa nagatipyok man. Teko na para man niya sa positibo kag mayo nga madangatan sa ngaton nga pungsod ina ginakalipay gid naton. Pero kon bugos ang inyo pamensaro na dira tiwaya ka man sa may makapilit sa inyo. Kulabos na ang aton nga tiyampo diri sa pagapangalaga isang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Delegate lamang sa matudod nga numero 1. Upda na kita sa Lunas sa mabansag yapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio